Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year. Sa Radyo Bombo! Disyembre 31, tuig 2022, sa manok kita karon sining adlaw. 12 oras, 1 minuto kag 25 segundos na lang, bagong tuig na. Inang Bombo anay sa utok kag ini si Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, Mayor Jerry Treñas ginmanduan ang mga traffic aid nga magtutok sa pagdilir sang trapiko umpisa sa masunod sining katuig. Alkalde nagamando man nga umpisa Enero 1 dapat wala na sang sidewalk vendor kag mga basura. Sa iban pa nga mga nagapauna karon nga mga balita, mga lihitimo nga manugbaligya sang palupok kinareklamo ining mga illegal nga nagabaligya wala sang permit. Ang boga o kon ining homemade siniyang palupok bala gamit ang alcohol ginapangkumpiskar kay ginadumili manini. Kumusta unta man naton sini makabombo nga nasunugan sining damlaglang kag mga palinto na malikawan ang sunog sa pagsugalaw sa bagong tuig aton sini nga hibaluon. Muna madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon pagatutukan ta sa pagpangalagad sa Bombo aray sa Uto. Detalya sini panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church. Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay Sabado, huling araw na sa taong 2022. Sa ating New Year countdown, 11 hours and 59 minutes na lamang at 2023 na. Sa ulo ng ating mga balita, itong bilang ng mga nagtamo ng firecracker-related injuries sa umabot na po sa 52% na mas mataas sa kumpara noong taong 2021. Ayon po yan sa Department of Health. Ang Department of Health kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno nagtutulong-tulong na upang supilin ang mga nagpapaputok at mabigilan ang pagtaas pa ng bilang ng nabibiktima ng napuputukan ilang oras na lamang bago ang pagsalubong ng bagong taon. Sa iba pang mga balita, ito naman daw, gambling industry, isa sa top paying employers sa Pilipinas. Ayon po yan sa Philippine Statistics Authority. Pagdaragdag naman ng ilan pang istasyon ng EDSA busway inaasahan sa ikatlong quarter ng taong 2023. Ito namang price cap sa presyo ng sibuyas, patas lamang para sa mga magsasaka ayon sa Department of Agriculture. Ang Civil Aviation Authority naman of the Philippines muling inalerto ang mga lugar na posibleng pagbagsakan ng debris ng Long March 3B rocket ng China mula Disyembre 30 hanggang Enero 2 ng susunod na taon. Yung lokal na pamahalaan muling nagpaalala sa mga nagbabakasyon doon po sa La Union matapos malunod ang 7 katao mula sa Baguio at Benguet sa magkakahiwalay na beach resort sa naturang probinsya. Sa international news naman, ang North Korea abay muling nagpakawala ng 3 ballistic missile tests. At
Sa ating pong sports balita, itong football star na si Cristiano Ronaldo excited ang maglaro sa bagong football league sa ibang bansa matapos pumirma ng 200 million euros, katumbas ng 12 billion pesos deal hanggang taong 2025. At 11 manlalaro po sinuspindi ng National Basketball Association matapos ang nangyaring gulo sa pagitan po ng Detroit Pistons at Orlando Magic. At live nationwide via satellite mula sa Bonbon News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Patuloy na nadaragdagan po ang bilang ng mga nagtatamo ng firecracker-related injuries habang papalapit ang pagsalubong ng bagong taon. Ayon sa Department of Health, umabot na po sa 41 ang naitatala na 52% na mas mataas kumpara sa kabuang mga kaso noong taong 2021. Ito ay matapos na madagdagan pa ng 5 ang naitalang injuries mula Disyembre 29 hanggang 30. Ayon po kay Health Undersecretary Eric Tayag, ay injuries itong pinakamaraming naitala dahil na rin sa paputok na boga na isang improvised cannon. Payo naman po ng Department of Health kapag nagtamo ng injuries dahil pa rin sa mga paputok na dapat agad na lunasan ito gaya ng burn injuries kung saan dapat linisin po itong mga ito ng malamig na tubig sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Para naman sa eye injuries, linisan itong injured area ng malamig na tubig. Sa ngayon, nananatili pa rin sa white alert ang mga ospital kung saan mayroong mga special teams na nakatalaga upang maasikaso ang mga firecracker injuries. Samantala, hindi namang magandang balita dahil sumampa pa sa 234.78 million pesos ang pinsala sa sektor ng agrikultura dahil yan sa share line na naranasan at nagdulot ng malawakang pagbaha sa Visayas at Mindanao noong araw ng Pasko, habang umakyat pa sa 1.137 million pesos naman ang pinsala sa sektor ng infrastruktura. Sa situational report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, nasa halos 10,000 na mga magsasaka at mangingisda na rin ang naapektuhan mula sa Region 5, Region 8, Region 9 at sa Region 10. Samantala, nasa 7,707.859 hektarya naman ang pananim ang nasira, kung saan malaking bahagi dito ay nasa mahigit 3,000 na hektarya ay nagmula sa Region 10. Nakapagtala naman ng nasa 27.6 million pesos na halaga ng pinsala sa livestock, poultry at fisheries. Sa sektor naman ng infrastruktura, nakapagtala na ng mahigit 4 million pesos na pinsala doon sa Mimaropa, 5 million pesos naman sa bahagi ng Region 5, 7.2 million pesos ang pinsala sa Region 9, mahigit 1 million pesos naman doon sa Region 10 at 4 million pesos ang naitalang pinsala sa Region 11. Sa datos ngayong araw lamang ng Sabado, nananatili pa rin sa 46 ang death toll, kung saan 14 ang nakumpirma na habang nasa 32 katao pa ang nasa validation pa ng ahensya. Nasa 28 katao naman sa ngayon ang napaulat pa ring nawawala. Samantala, sa iba pang mga balita, ang Department of Health kasama po itong ibang ahensya ng gobyerno nagtulong-tulong na raw upang supilin ng mga nagpapaputok at mapigilan itong bilang ng mga nabibiktima ng paputok. Ilang oras na lang po yan bago ang bagong taon. At may report si Bombo JC Galvez. Parami ang nabibiktima ng paputok sa bansa, lalo na sa Metro Manila, kaya naman nagtulong-tulong na ang lahat ng ahensya ng gobyerno sa pangunguna ng Kagawaran ng Kalusugan upang supili ng mga nagpapaputok at mapigilan ang bilang na nabibiktima ng napuputokan ilang oras bago ang bagong taon. Sa pagpapaliwanag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere sa publiko na ito raw ay whole government approach upang maipatupad ang mga regulasyon sa publiko. Kaya naman anya mahigpit na nagtutulong-tulong ang Department of Health o DOH, Department of the Interior and Local Government o DILG, Department of Trade and Industry o DTI at iba pang ahensya ng gobyerno magmula doon sa produksyon nitong paputok hanggang sa pagdidistribute at paggamit ng ating mga kababayan ng naturang paputok sa kanilang mga lugar. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Natin ipaliwanag sa ating mga kababayan,
hindi lang po ang kagawaran ng kalusugan ang kumikilos para supilin natin o ma-prevent natin itong mga fireworks injuries. Ito po is a whole of government approach. Kailangan po natin ng regulasyon at pagpapatupad nitong regulasyon. Kasama natin ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, katulad na po ng DILG, katulad na po ng Department of Trade and Industry at iba pang ahensya. So para tayo makagawa pa ng mas maraming strategies to further prevent yung additional na injuries na nangyayari dito, kailangan nagtutulong-tulong po ang bawat ahensya ng gobyerno mula po dun sa production nitong firecrackers hanggang sa pag-distribute nito hanggang sa i-implement o pagpapaputok ng ating mga kababayan. Sa bawat step na yan, ang bawat ahensya ng gobyerno ay dapat meron po tayong monitoring, may enforcement, meron po tayong regulasyon. So sa ngayon po, meron na tayong iilang mga batas o iilan pong mga polisiya na pinapatupad na natin ngayon to further prevent the increase in firecrackers injury. So nandyan na po ang pagtutulong-tulong ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno. So tayo po ay nananawagan sa atin pong mga iba't ahensyang gobyerno na makapag-enforce po tayo ngayon itong mga regulasyon na kailangan to further prevent the increase in the number of these firecrackers injury. Nagbigay naman ang Department of Health ng 5 paalala kung papaano maging ligtas mula sa paputok. Una, mapanganib ang paggamit ng paputok. Ito ang unang paalala ng ahensya para turotot at ibang alternatibo na lamang ang gamitin pampaingay sa oras na pumatak ng alas 12. Pangalawa, lahat ng paputok ay bawal sa bata sapagkat may posibilidad na ang mga bata ay makalunok ng paputok, lalo na ang watusi sapagkat ito ay maliit na paputok lamang. Pangatlo, lumayo sa mga taong nagpapaputok, lalo na sa mga masisikip na iskinita na kadalasang hinahagisan ng mga paputok. Pang-apat, huwag mamulot ng di sumabog na paputok. Ito ay patuloy na pinapaalala ng Department of Health sapagkat marami ang nabibiktima ng hindi pumuputok na paputok na kalaunan ilang segundo makalipas ay bigla-bigla nilang pumuputok. At panglima, magpagamot agad kapag naputukan. Pumunta sa pinakamalapit na ospital upang malinisan ang sugat. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Abangan po ba itong gambling industry sa pala sa top-paying employers sa Pilipinas ayon sa Philippine Statistics Authority at ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Muling inalerto ang mga lugar na posibleng bagsakan daw ng debris ng Long March 3B rocket ng China mula Disyembre 30 hanggang Enero 2 sa susunod na taon. Habang doon po sa La Union, itong lokal na pamahalaan muling nagpaalala sa mga nagbabalak na magbakasyon matapos malunod itong 7 katao mula sa Baguio at Benguet sa magkakahiwalay na beach resort doon po sa La Union. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nananatiling isa sa top-paying employer sa sektor ng arts, entertainment at recreation ang gambling industry dito sa bansa ayon sa data yan ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ito ay sa gitna ng pagkapilay ng ekonomiya sa gitna rin ng mga hamon dala ng pandemya mula noong taong 2020. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang mga manggagawa sa gambling industry gaya ng casino, sports betting establishments at mga lottery ay nakatanggap
ng average na 465,000 pesos na sahod at benepisyo para sa buong taon. Naungusan din nito ang compensation sa industriya, yung pasahod sa kabuuan ng sektor kung saan ang isang empleyado nila ay sumasahod ng average na 314,000 pesos noong taong 2020. Ilan lamang ito sa preliminary findings ng 2020 Annual Survey of Philippine Business and Industry ng Philippine Statistics Authority kung saan nililikom ang mga impormasyon patungkol sa sahod at benepisyo mula sa mahigit 1,000 respondents sa enterprises na kabilang sa arts, entertainment, and recreation sector. Nagpaalala naman ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa publiko na iwasang masangkot sa iligal na online gambling para hindi mabiktima ng scam gaya na lamang ng identity theft o credit card fraud. Nilinaw po ni Senate Finance Committee Chair Senator Juan Edgardo Angara na mayroong inilaan na 2.16 billion pesos. Pondo po yan para sa programang libreng sakay ng gobyerno para sa taong 2023 taliwas sa inisyal na pahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Ayon sa senador, walang rason para ihinto ng Department of Transportation ang naturang programa sa susunod na taon. Maliwanag parang mambabatas ng Public Utility Vehicle Service Contracting Program ng Department of Transportation ay inisyal na walang pondo sa ilalim ng spending plan ng pamahalaan na isinumite sa Kongreso. Subalit sa lehislatura anya sa sarili nitong inisyatiba ay naglaan ng 2.16 billion pesos para sa libreng sakay. Kabilang anya sa allotment ng 1.28 billion pesos dito sa programmed appropriations at hiwalay na 875 million pesos naman sa unprogrammed appropriations so lump sum budget items mula sa annual spending plan ng gobyerno. Kung magugurita, sinabi po ni Department of Transportation Secretary Bautista na simula sa Enero 1 ay kailangan ng magbayad ng mga pasahero na sumasakay sa EDSA bus carousel kung saan ibinunyag din ito ang plano ng pamahalaan na sa pribado po dito pa rin sa naturang carousel para tumalima sa international standards. Samantala naman, ang pagdaragdag ng ilan pang istasyon ng EDSA Busway inaasahan na sa ikatlong quarter ng taong 2023. May nakalap na balita si Bombo Chil Imprido. Asahan na ang pagdadagdag ng ilang mga station sa EDSA Busway dahilan na rin na patuloy ng pagdami ng mga pasahero na sumasakay sa mga bus carousel. May ilang station rin kasi ang napansin ng Department of Transportation na mahaba ang pila kung kaya nagplano ang ahensya na dagdagan pa ang mga istasyon sa kahabaan ng EDSA. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Department of Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor, ito raw ay para makatulong na rin sa mga pasahero na nakikipagsiksikan papasok maging pauwi man ng kanilang tahanan. Nakabawas din umano ito sa gastusin lalo na't libre lang ang pagsakay sa bus carousel. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Mark Steven Pastor at Project Leader Joshua Rodriguez sa panayam ng Bombo Radio. Nasa polisiya talaga, meron tayong foreign consultant na tumutulong sa atin dito sa EDSA Busway upang makita natin, malaman natin kung saan yung tamang lugar na magdagdag ng bus stop. At ito pre-identified na talaga to dahil mataas ang foot traffic sa area na to, sa tramo, at gayon din maraming bus stations dito para ma-promote natin yung connectivity. Oo, may 3 tayong bus stops na idadagdag next year, babanggitin ni Joshua. Meron pong 3, isa sa Magallanes, yung isa sa Ormoc, at yung isa po sa Kamuning. Tapos may expansion po tayong gagawin dun sa mga matataas nating foot traffic na mga station. Kabilang na po dyan yung monumento na laging mahaba yung pila. Papalawakin pa po natin yung mga base at papahabain. Ganon din po yung Muñoz at ganon din po yung gagawin natin sa Guadalupe Station. Sa ngayon po, proseso pa po kami ng procurement. Ka-partner po namin si MMDA. Ang target, yes sir, next year. Ang target po namin, ma'am, is around quarter 3 or quarter 4 because of the civil works. Private sector, sa Boysen, sa MMCC, sa ES Transport, na patuloy na nagbibigay serbisyo sa EDSA Busway. Para sa ating mga kababayan na tumatangkilik sa busway, sana po
Maintindihan po ninyo kung may konting inconvenience ngayon, naiintindihan ho namin yan, pero sinisigurado ho namin sa inyo na lahat ng hakbang na kinakailangan ay ginagawa ng gobyerno para mapaganda ang serbisyo natin sa busway. Mga kabombo at ka-Star Nation, naglaan na nga ang gobyerno ng 2.16 billion pesos para sa libreng sakay program na kung matatandaan ay magtatapos sana ngayong araw. Inaasahan na magtutuloy-tuloy pa ito hanggang sa susunod na taon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, pumalo na po sa 200,000 itong kaso ng dengue dito sa bansa. Base sa pinakahuling disease surveillance report ng Department of Health, nagpapakita na nasa 213,277 dengue cases ang naitala mula Enero 1 hanggang Nobyembre 26. Ang nasabing mga kaso ay mataas ng 182% kumpara sa 75,529 na naitala sa kaparehong period ng nakalipas na taon. Nakapagtala ng pinakamataas na kaso ng dengue ang National Capital Region, nasa 24,965 at sinundan ng Central Luzon, mayroong 42,238 at Calabarzon na nakapagtala ng 18,589 cases. Ang Cagayan Valley o Region 2 naman ang nakapagtala ng pinakamataas na pagtaas po sa mga kaso na nasa 1,215% o mula 1,328 sa 17,465. Sinundan ito ng Zamboanga Peninsula na sa 782% o mula sa 1,143 ay tumaas ito sa 10,084 at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nasa 653,000 or nasa 653% o mula 673 cases ay sumampa ito sa mahigit 5,000. Tumaas din ang bilang ng mga nasawi dahil sa dengue sa 693. Ang Central Visayas ang nakapagtala ng pinakamataas na bilang ng nasawi sa dengue, sinundan ng Central Luzon at Western Visayas. Patuloy na nagpaalala naman ang Department of Health sa publiko na ugaliin pa rin itong sinasabing 4S strategy para maiwasan na madapuan ng sakit na dengue. Kabilang ang search sa paghahanap at pagsira sa mga pinamumugaran ng lamok, secure self-protection, seek early consultation at support fogging o itong spray sa hotspot areas. Samantala, inihayag naman ng Department of Agriculture na sa itinakdang 250 pesos kada kilong suggested retail price ng sibuyas ay patas na sa mga magsasaka matapos timbangin ang mga nawala sa sektor dahil na rin sa pananalasaya ng mga nagdaang bagyo. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista, ang farm gate price dati ng sibuyas ay pumapalo yan sa 460 pesos kada kilo. Subalit sa naging pagpupulong kasama ang mga magsasaka at iba pang stakeholders, sinabi ng Agriculture Department na posibleng itakda sa 190 pesos hanggang 200 pesos ang farm gate prices. Subalit kalaunan ay napagkasundang itakda na lamang ito sa 250 pesos kada kilo. Inihayag din ng Department of Agriculture official na ang retail price ng sibuyas ay bumaba dahil sa inaasahan po yung bababa dahil na rin sa pagtaas ng ani sa kalagitnaan po yan ng Enero ng susunod na taon. Bombo Sports News. Itong football star na si Cristiano Ronaldo ay excited na maglaro sa bagong football league doon sa Saudi Arabia, habang itong 11 manlalaro naman sinuspindi ng National Basketball Association matapos ang nangyaring gulo sa pagitan ng Detroit Pistons at Orlando Magic. At may mong detalye si Bombo Victor Liantino. Excited na raw ang Portuguese football star na si Cristiano Ronaldo na formal nang pumirma ng kontrata sa Al Nassr Football Club ng Saudi Arabia. Ang halaga ng kontrata ay aabot sa 200 million euros o katumbas yan ng halos 12 billion peso deal. Sinabi ng 37-year-old star na ang kontrata ay hanggang sa June 2025. Ayon sa dating Manchester United, Real Madrid at Juventus player, hindi na raw niya mahihintay na ma-discover ang bagong football league sa ibang bansa. Kita naman sa mga lumabas na larawan na hawak ng Portuguese star na nakahawak ng blue at yellow shirt na mayroong ang kanyang paboritong number na 7. Ang Al Nassr ay nanalo na rin ng 9 na Saudi Arabian League titles at ang pinakahuli ay noong 2019.
Samantala, sa larangan ng basketball, 3 laro ang makakaligtaan ng Detroit Piston guard na si Killian Hayes, habang 2 laro naman sa center player ng Orlando Magic na si Moritz Wagner matapos silang suspindihin ng National Basketball Association. Nagkainitan ng dalawa nang itulak ni Moritz Wagner si Killian Hayes dahilan upang matumba ito sa bench. Pinatawan rin ng suspensyon ang Piston guard na si Hamidou Diallo ng 1-game ban at ang 8 pang Magic player ay napatawan rin ng kaparihong duration ng suspensyon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Iba pang mga balita, ang Bureau of Fire Protection patuloy yung pag-inspeksyon sa mga tindahan ng paputok ngayong bisperas ng bagong taon. May buong detalye si Bombo Marlene Pajerno. Patuloy ang isinasagawang pag-iinspeksyon ng Bureau of Fire Protection sa mga nagtitinda ng mga paputok at pailaw sa bansa ngayong bisperas na ng pagsalubong sa bagong taon. Bahagi pa rin ito ng ginagawang paghahanda at pagbabantay ng Bureau hinggil sa mga posibleng sakunang mangyari na may kaugnayan sa nasabing okasyon. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Fire Inspector Siegfried Guzman, ang Chief Emergency Medical Services ng Manila Fire District Bureau of Fire Protection, kaugnay nito ay nagsagawa rin anya sila ng motorcade ngayong araw para magbigay ng kaalaman sa lahat ng ating mga kababayan hinggil sa mga dapat na iwasan at gawin para maiwasan ang anumang uri ng sakunang posibleng maganap sa gitna ng selebrasyon sa pagkapalit ng taon. Aniya, sa ngayon ay wala pa namang naitatalang anumang firecrackers related incident sa buong Kamaynilaan ang kanilang kagawaran. Kasabay ng pagkatiyak sa publiko na parating visible ang mga tauhan ng Bureau para sa 24 na oras sa pagbabantay at agad na pagresponde kung kinakailangan. Sa ngayon ay nakataas ang Code Red o Red Alert status sa buong hanay ng Bureau of Fire Protection na nangangahulugang lahat ng kawani nito ay inaatasan na maging alerto sa lahat ng oras at mayroon ding mga nakatalagang mga tauhan nito sa lahat ng fire and emergency prone areas para sa mas mabilis na pagtugon sa anumang uri ng sakunang posibleng maganap habang ipinagdiriwang ng lahat ang pagsalubong sa bagong taon. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng ating panayam kay Fire Inspector Siegfried Guzman, ang Chief Emergency Medical Services ng Manila Fire District Bureau of Fire Protection. As far as the VFP is concerned po, patuloy po sa ang aming ginagawang preventive measures, particularly po prior today, nagko-conduct po ng mga inspection po ang mga different stations patungkol dun sa mga nagtitinda ng mga paputok or anything na pwedeng gamitin tonight sa pagsalubong sa bagong taon. Samantala, patuloy naman ang ginagawang paalala ng kagawaran sa publiko na mag-ingat at palaging isaalang-alang ang ligtas na pagdiriwang ng New Year sa bansa upang hindi mauwi sa bangungot ang dapat na masayang pagsalubong sa bagong taon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang National Bureau of Investigation Region 7 naman sumali na sa investigasyon kaugnayan sa pambubugbog ng isang sikat na chef na si Jason Atherton. Alamin natin ang kabuuan ng balitang yan mula sa Star FM Cebu. Magsasampa ng criminal charges ang kampo ni British chef Jason Atherton laban sa grupo ng kalalakihan na sangkot sa pambubugbog sa kanya sa F Cafe and Bar nitong lungsod ng Cebu. Una nang itinanggi ng pamunuan ng establishmento ang alegasyon na pinagtulungan ng mga staff nitong bugbugin si Atherton, pero tiniyak naman ito na makikipag-ugnayan sila sa isasagawang investigasyon kaugnay sa insidente. Sa bagong inilabas na payag, kaisa pa umano sila ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia para matiyak na ligtas sa lalawigan ang mga dayuhan at turista. Samantala, humingi na ng tulong si Garcia sa National Bureau of Investigation or NBI para makialam sa investigasyon ng kaso. Naglabas na rin ang NBI 7 ng subpoena for the production of evidence na humihiling sa may-ari ng bar na pumunta sa opisina ng ahensya sa Enero 4 ng taong 2023 at isumite ang CCTV clips hinggil sa insidente. Partikular na nais ng NBI na kuha ng footage ang mula alas 10 ng gabi noong Desyembre 23
hanggang alas 2 ng madaling araw noong Desyembre 24 sa loob at sa paligid ng bar. Naniniwala pa ang mga otoridad na sa panahong iyon nangyari ang insidente kung saan binugbog umano si Atherton at naharas ang kanyang 17 taong gulang na anak na babae. Sinabi ni Garcia na humingi siya ng tulong sa ahensya upang matukoy ang authenticity ng footage at binalaan ang bar sakaling subukan nilang pakialaman o baguhin ang mga CCTV clips. Pinangalanan din ng gobernadora ang isa sa mga itinuturong suspect sa insidente at sinabing binansagan ng mga suspect ang kanilang sarili na mayaman at makapangyarihan. So there is no place for arrogance and abuse here in the island of Cebu. There is no place for trying to flaunt your power and whom you know, not here in Cebu. Do that somewhere else. And this goes for both, whether you're Cebuanos or you're foreigners. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Muling nagpakawala ng 3 ballistic missile test ang North Korea sa silangang bahagi ng Korean Peninsula. Ito ang pinakabagong missile launch ng North Korea mula ng mga unprecedented na bilang ng mga missile test na nilunsad nito ngayong taon sa gitna ng mga espekulasyon na maglulunsad ito ng nuclear weapon test sa ika-7 pagkakataon. Ang 3 short-range ballistic missiles ay inilunsad ng North Korea dakong alas 8 ng umaga local time doon mula sa North Korea o North Hwanghae Province. Ito ay silangan lamang ng capital ng North Korea na Pyongyang. Lumalabas din na ang ikalawang missile ng North Korea ay bumagsak sa labas malapit ng exclusive economic zone ng Japan. Ang pinakawalang missile ng North Korea ay isang araw din matapos na ianunsyo ng South Korea Defense Ministry na matagumpay nilang naisagawa ang kanilang test flight sa solid propellant space launch vehicle. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Mga kabombo, Castor Nation, sa ating New Year countdown, meron na lamang po tayong eksaktong 11 hours and 30 minutes bago ang taong 2023. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang po itong ating mga headlines. Bilang mga nagtabo po ng firecracker-related injuries, 52% na mas mataas kumpara sa taong 2021 ayon sa Department of Health. Ang Department of Health kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno nagtutulong-tulong upang supilin ang mga nagpapaputok at mapigilan din ang pagdami pa ng bilang ng nabibiktima ng paputok ilang oras na lamang bago ang bagong taon. Ang gambling industry, isa sa top-paying employers sa Pilipinas ayon sa Philippine Statistics Authority. Pagdaragdag naman ng ilan pang istasyon sa EDSA Busway, inaasahan na yan sa ikatlong quarter ng taong 2023. Price cap sa presyo ng sibuyas, patas lamang para sa mga magsasaka ayon naman sa Department of Agriculture. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines muling inalerto ang mga lugar na posible ng mga bagsakan ng debris ng Long March 3B rocket ng China mula yan December 30 hanggang sa Enero 2 po yan ng susunod na taon. Ang lokal na pamahalaan naman muling nagpaalala sa mga nagbabakasyon na doon po sa La Union matapos malunod ang 7 katao. Sa international news naman, North Korea muling nagpakawala ng 3 ballistic missile tests. At sa tingpong sports, balita itong football star na si Cristiano Ronaldo excited na raw na maglaro sa Football League sa labas ng kanyang bansa at 11 manlalaro sinuspindi ng National Basketball Association matapos ang nangyaring gulo sa pagitan ng Detroit Pistons at Orlando Magic. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Minutos na nakalikad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa TUFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton siniiya nga mga kabombo,
Kung wala ikaw makahingagaw sa paghulog sa imo sini nga entry para sa aton sini nga week number 6, hindi gid magkabalaka kay man magapadayon ang aton sini nga 1-2 panalo part 21 promo sa week number 7. Kung maghulog kagin man sang entries mo sa sini nga matinion ti for week number 7 na ina, ang week number butang mo dira 7. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo 1-2 panalo part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw bali-bali pa premyo na. May kasyasiyahan pa. May 6 milyon ka pesos ka kasyasiyahan. In total prizes nationwide ang nagahulat sa maswerte nga mga winners. 1 milyon nga cash ang grand prize ginagahulat sa grand draw winner. Panibagong nga tuig. Panibagong nga milyonaryo kag mangin katapo sang Bombo Radio Philippines Millionaires sa Club. Gani sa aton sini nga mga kabombo, ano pa ang ginahulat mo? Himo na dira, waswasi na ang paghimo sa madamo sini nga entries. Kay kung damo imo sini nga entries nga ihulog, dako man ang imo sini nga tsansa nga magkadaog. Para nga magpasakop, simple gid lamang kag tuman kahapos ang mga proof of purchase nato ng sarang mabakal, mga kinahanglanon sini ninyo sarang mabakal sa supermarket, grocery stores kag sari-sari stores nga malapit gid lamang sa inyo siniiya nga lugar. Ang mga proof of purchase mo ang mga masunod. Ladies' Choice mayonnaise. Mac-reunion now with my one and only love, Ladies' Choice mayonnaise. Preparado kang nakahanda na bala ang imo siniiya nga macaroni salad o ang imo sini nga vegetable salad para karon sa medianoche. Kung macaroni pa lang na bakal mo or ginahimo mo na inigin magkalipat magbutang sang Ladies' Choice sa mayonnaise kay amo sina ang pinaka the best nga ibutang nga sangkap sa aton sini nga macaroni salad. 1 empty stand-up pouch or label sang mayonnaise ukon sandwich spread. Speaking sa sandwich spread sa aton sini nga mga kabombo, nami ni siya ipalaman, ibutang sa tinapay. Kung may sandwich spread ka, may tinapay ka, ano ang kulang? Kape! Kape sa aton sini nga mga kabombo, wine na sang liwan, Nescafe. Bango na with Nescafe! Duha ka empty sachet sang Nescafe Creamy White 29 grams, ukon Nescafe Original 26 grams, ukon Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Hindi gani isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack ukon Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Maghambal ka nga Twin Pack, nagatabid ina silang duwa, di mo na pag-guntingon. Isa ka empty sachet sina. Bingo na pwede nga mga proof of purchase kag sa mga mahilig naman sang puro ang ila sa nga kape. Nescafe Classic 2 grams o kung ining mas kilala naton bilang stick, 3 ka empty stick, pwede na inang maging proof of purchase. Ang mga bulutangan sang aton sini nga inughanda sa medianoche kung plasticware na para mabakod kag hasta pa iya sa masaunod sini nga mga tinuig nga magamit nimo, dapat orokan ina sa aton sini nga mga kabombo. Kaysa orokan, maayos ang buhay mo. 1 product sticker kun coupon nga nagaangkon sang tanan nga bombo promo title, pwede na nga maging proof of purchase. Na-preparar na ang adobo, na-preparar na ang litson paksiw. Kay sa medianoche, laban-laban na mugin sining handa sa aton siniya nga mga kabombo. Pero para nga mas mangin mas manamit ini, masagam sa manang kananam, butangan, maggamit sang Silver Swan Sukang Puti, Sarap Asim, 1 empty blister pad or 1 empty blister pouch or label sang Silver Swan Vinegar, isa na ka entry. Hingagaw na sa aton sini nga mga kabombo kung wala ka pa makahatag sang regalo sa special someone mo, kay nanay, kay tatay, kay lolo, kay lola, sa imo sini nga mga himata, hingagawa dira subong sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Kay kung magbakal ka sang alahas, magbakal ka sang rilo, or magprenda ka sang item, basta maka 100 pesos ikaw, may isa ikaw ka kupon. Ang isa nimo sini ka kupon sa aton sini nga mga kabombo ay ikaw iya makbalo basi masandaran nimo ang swerte kag ikaw ang mangin milyonaryo o kung mangin daily draw winner. Nakapalipay ka na sa imo sini himata pinagi sa paghatag sang regalo. Dako pang tsansa nimo nga makaangkon sang kasyasiyahan. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Panyawan basta said marketing tatak ka
magaling. Subong nga panyempo, sa aton sining mga kabombo, bawal magkasakit gani pabakuron ta ang aton sining immune system sa pag-inom sang food supplement. Ano nga food supplement ina Bombo Jam? Why na sang liwan pa, panyawan kay basta said marketing tatak magaling. 1 empty blister pad or banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Isa na ka entry. Ano ang imo sini nga himuon? Standby sa aton sini nga mga kabombo kay dugangan aton ina saya aton sini palay niya nga pagpalayag driman sa bombo hanay sa udto. Sa aton sini iya nga mga kabombo, by the way, gina-remind gid ka muna ari karon sa aton sini nga mga kabombo, pila na gid lamang ka oras kag bag-ong tuig na. Ang iban sini nagahikot dira sa ila sini iya nga mga kinanglanon kay man may 11 oras 22 minutos kag 39 segundos na lang kag bagong tuig na. Ang oras naton 37 minutos na nakaligad sa takna sini alas 12 diri man sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Si Mayor Jerry Treñas may ginpagwa sini karon iyang mando para sa mga traffic enforcer. Hambal sang aton sini nga alkalde starting next year, I want all traffic aides on the street helping manage traffic and not only finding fault. Any traffic aide whom I will find or reported with a picture talking to another traffic aide will be immediately suspended for 2 weeks. Same suspension will be for those hiding under trees or under the trees. Similar offenses will merit dismissal from the service. I am enjoining everyone to help me by taking pictures using cell phones and send the same through sa Facebook pages sang city government. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, ang alkalde nagmando mandri Banwa, naghatag sa instruction sa aton sinimatag Palamati. Suno sa instruction sang alkalde, by January 1, all sidewalks and roads should be cleared of sidewalk vendors and all garbage. Happy New Year to everyone. Anyway, check naton karon ang linya sa mga concerned departments sa driman sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Si Engineer Neil Ravina nagpahayag nga aga pa sila boss nga mag-deploy isang ilang sinimatinawo agod limpyuhan ang mga mayor kadalanon diri sa syudad sang Iloilo. Sa aton sining pagpanumbalik ka Banwa, tingwan ta malabot ang linya ni Engineer Neil Ravina. Lakip na diri ang pahayag man kag preparasyon sa Public Safety Transportation Management Office. Subong iyang adlaw sa ulihing adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Inikaiban pa nga mga balita panumbalikan ta sa dili ilamang madugay pagkatapos sang mga importante nga pahanumdum. Ang oras kabombo. Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets.
Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sa electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain niya plano, amunay na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6,
biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tiyon sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sa Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Yari karon sa aton sining linya si Engineer Neil Ravina sang Senro at the same time sang General Services Office. Now, ini kasunod man sang mando ni Mayor Jerry Treñas nga dapat by January 1 clear ang aton sining mga dalanon, ang mga sidewalks. Humalin iya sa mga vendor, tubtob iya sa mga basura. Good afternoon. Welcome sa Bombuanay sa Udto, Engineer Neil Ravina, sir. Bombo Champ, mayong ugto gid sa imo tagpalamati kag Happy New Year sa tanan, no? Sa imo tagpalamati kag turmalanaw kag sa Bombo Radio. Alright, Engineer, may ara sang instruction si Mayor Jerry Treñas nga dapat by January 1 clear ang mga sidewalks sa ang mga mayor nga dalanon naton, ang mga sidewalks sa mga sidewalk vendor, mga dalanon ta sa mga basura, Engineer Ravina, sir. Yes, may marching order ang aton mayor, no, nga dapat limpyo na buwas aga ang aton streets, clear na sa vendors and at the same time clear na sa basura, no. So nag-establish na ko sang set up para buwas, may mga trucks na kita nga ready nga mag clear sa mga area, ilabi na gidra sa super nga area sa terminal market. Granting ati buwas Domingo, Engineer, anong plastada anong sistema sini kay kung Domingo di ba way kita opisina? No problem, ang aton street sweepers, mga drivers sa trucks wala man na yan pauway. Kamo mismo kada aga makita nyo sa dalanon ta, holiday man na iya kon hindi Domingo man or weekdays, aton street sweepers ara gid sa aton dalanon. Alright, kung madumduman mo pa last year, ano kada mo ang volume sang basura kada pagbulag sang tuig or pagsugalaw naton sa bagong tuig, Engineer, nga masami ninyo nga makolekt sa palibot sang syudad? Usually mga 20 trucks, 20 trips ang additional ta. So ang isa ka truck, mga ano na siya mga 2 to 3 tons, no, ang maximum niya mga 3 tons siguro. So more or less mga 40 to 60 tons ang sa ina lang adlaw, no, ang aton nga additional guro nga basura. Usually ano gina-compose ini sang ano ang mga makolekta naton sa kinaandan ta, Engineer? Mostly ano siya, packaging material, no, mga suludlan bala sa prutas na. Mga plastics, no. So ang sa terminal market nga area mostly organics, no. So may ara man mga kawayan nga dala bala sa ilang mga kiosko
Kag ang pero pinakadamo gid ang mga packaging materials, no. Mga suludlan sang prutas, mga pamutang sa sidewalk bala nga mga plastics. Ang mga ang mga debris ang palupok, engineer, ginalauman yung mana nga may ara, kay last year do why kita palupok abi do gamay lang. Yes, we expect nga subong tuig mas madamo guro ang mga palupok, no, nga mga debris, no, firecrackers debris sa aton mga dalanon kay daw may ara nagawa nga nga mga palupok nagbalik ang mga baligyanay sa dalan, no. So actually sa amon monitoring sa amon way bridge gin-check ko since December 17 until December 25 may increase kita, no, naglabot kita sa 452 tons per day. So grabe ang increase ta. Normally ang aton supposed to being garbage collection nasa 360 lang, no, mga 320 to 360. So but since December 17 nag 452 tons ang average ta per day. May record breaking kita nga 491 tons, no. Kagang super ta ang terminal market ta kay dra ang aton nga bagsakan sa mga vegetables, prutas, no, mga 13 fruits bala. Yes. Dra kita na sentro ang aton super, ang normal ta is only 3 to 4 trips. Pero since 17 kita, no, nag 6 trips a day. So inita na send ko na gani kay Mayor, no, i-compose na mo ni mga organic material. Kag ang ining mga organic material nga ging composting namon will be used for esplanade ta kag public plaza gamiton tani nga mga enhancer, no, soil enhancers naton para sa mga ornamental plants ta. Kag hindi bala engineer may ara kamo sang recycling equipment dira para naman iya sa mga recyclables katulad abi sa mga plastic ni as far as I can remember, engineer? Yes, no. Actually, ginasred na mo ng plastic. So, mayara na kami mga solid waste management plan for mga activities nga parehas ini, no. So, ang plastic will be separated for shredding para sa ipadala tani sa aton nga partner nga cement factory. Pero ang organics naton isang pinakadamo kay since almost 50% sang aton nga waste character is organic, so i-composting ta. I already sent pictures, no, sang aton nga mga basura kung ano kadamo sang basura ta, no. Nag-augment na kita sa pagkuha sa mga basura para ma-separate naton ang collection sa mga organics naton. Hindi pala engineer tawag siya ni ang sabahin iya sa mga sidewalk vendors do nalakip na ni ang pagpa-insinde man sa ila nga ginpanugutan sila nga makabaligya sa aton sini nga sidewalks, and nalakip naman diri ang pag-dismantle sa ila sini nga mga tulutyos ko dira sa kilid sa mga dalanon naton. Lakip naman ni sa ila man nga katungdanan, no. Inform naman ining mga sidewalk vendors naton engineer, no. Yes, balana na nila, may mga instructions na sila when to start and when to end, no, kag mag-dismantle sang ila ang mga kiosko nga ara sa aton dalanon sa downtown area. Kag at the same time may for 1 month, almost 1 month, may IEC nga team kita, no. May gin-separate ako nga team nga ini nga team nagalibot sa ila. IEC lang niya, Information Education Campaign about solid waste management, kag mga gina-instructionan sila para ma-maintain naton ang katindo sa aton downtown area. All right. Sige, with this information, kag sa time as always, Engineer Neil Ravena, sir, thank you so much and advance Happy New Year sa imo. Kag sa imo sa inyong pamilya, sir. Yes, no, advance Happy New Year gid Bumbo Champ. Always the partners ng city si Bumbo Champ, no. Kag ang imo programa kuno to. Salamat gid and Happy New Year sa tanan. Ilabi na gid sa imo tagpalamati. Deri wabit si Engineer Neil Ravena.
sang City Environment and Natural Resources Office and of course sang General Services Office. Ti aga pa ni sila boss kay Cons Engineer Neil Ravina sa inyo ti ang mga makabig nato niya mga baganihan sang syudad sang Iloilo, no? Ining mga street sweepers, mga garbage truck drivers, tiway man ni sila sang ginakilala nga holiday kay ang ila siniyang katungdanan, ang ila sining obligasyon amo ang paglimpyo sang aton sining syudad. Amo gani sina iyang slingko mas nagadayaw pa ko sa mga tawo blang nga aga pa nagabugtaw tapos sa panglimpyo, no, para lamang iyang ati pag matasang mga taga-syudad sa Iloilo sa ila sining pagpadulong sa tagsa sini nila iya ka mga destinasyon sa opisina, sa eskwelahan, mag-agi sila sa mga mayor nga dalano naton, limpyo na inaiyabanwa. Sa aton sini nga mga kabumbo o ginadayaw ginaton ini mga street sweepers kag mga garbage collectors, garbage truck drivers, mga personnel man sang Senro and sang GSO. And of course sa pagpamuno ni Engineer na Neil Ravina Mandiray, nga ginapasiguro man sanding iya sa direktiba sang aton sining alkalde nga dapat mangin malimpyo ang palibot sang syudad sang Iloilo by January 1, 2023. Ang oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 58 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga las 12. Kag sa aton sini karon iya nga New Year's countdown. Driman sa aton sini nga pagpangalagad sa mga kabombo naton, mayara na gid lamang sang 11 minutos kag or 11 ka oras o 1 ka minuto kag sa 48 segundos bagong tuig na. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, check ta linya ni Bombo Angel Tan. May kantana naman iya sa bahin karon sang obligasyon sang Public Safety Transportation Management Office sa sining adlaw kag tubtubwas gadlaw kag sa mando man ni Mayor Jerry Treñasa nga dapat ang mga traffic enforcer mabululigay sa pagdiliher sang dalagan sa trapiko, ang mga nagapasilong, mga nagapanago-tago kag ang masami nga nag-inistoryahanay lang kuno hambal sang alkalde, magapangatubang sang mabugat sini iyang penalidad. Ini kay iban pa nga mga balita panumbalikan naton sa pray nga pagpalayag sa Bombo Aray sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani,
Protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang naga-toothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabahian ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kun magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea
ngang hair loss ang Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Ano ang obligasyon diri karon sa Public Safety Transportation Management Office kag sa sining mando man sang alkalde sa gipagwa nga statement sang alkalde nga dapat magdiliher gid sang trapiko ang mga traffic enforcer, mga traffic aid by January 1. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Champ atong Jel, go ahead. Bombo Champ, hasta na lang alas 12 karon sa gabi ang mga sidewalk vendors sa palibot sa syudad ng Iloilo base sa mando ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, iyaging tayag nga balik na sa open and clear lanes ang mga sidewalk sa syudad by January 1. Agud na amatamat naman balik ang normal days o kunang traffic flow. So kay Mr. Jack Kunlo, as per observation na Bombo Champ, mas madamo ang nag-exit sa syudad kahapon pa lamang adlaw, and kung i-compare mo sa subong adlaw nga early in the morning, madamo-damo gid man may traffic congestion sa mga pila ka areas diri sa syudad sa Iloilo. Apang ako i-compare subong adlaw Bombo Champ o kung subong oras hindi tuman kadamo ang salakyan na nagalibot-libot o kung ng traffic na naga-exist diri sa syudad sang Iloilo, Bombo Champ. So, kay Mr. Jack Kunlo, ang mga nagalibot-libot diri as of this time o kung as of this day, mga last-minute buyers, ini sila nga ti nagahingagaw sa pamalaklon sa mga nagkalain-lain diri nga baraklan diri sa syudad sang Iloilo, Bombo Champ. And actually galibot kita Bombo Champ diri mismo sa syudad sang Iloilo ang apple kag pulo na lang actually Bombo Champ kaga na ang mga terno bala nga bayo nga mga pangbata tag 50 na lang mga bagsak presyo as of the moment. Kaga so kay Mr. Jack Kunlo, ti ang mga firecrackers nga mga designated area sa mga firecrackers still dito man sa gihapon sa may tubang sang Freedom, sa may Buhang, kag sa may Huxon Street, sa may C1 Road banda Bombo Champ. Kaga dugang pa sa natungdan, naka-full may ara sila command center, kundi naka-full alert ang mga katapo sa Public Safety and Transportation Management Office, Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office, ang Philippine National Police, Bureau of Fire and Protection, agud nga ti maka-response o kung makakadto gilayon in kaso nga may emerhensya nga matabo o kung mayara man nga mga firecracker related injuries. So kay Mr. Jack Kunlo padayon sa gihapon o kung nangin ang ila pagbantay hasta ini karon Bombo Champ sa highlight mismo mga around 12 midnight kaga sa panglibot nato sa mga nagkalain-lain diri nga fast craft Bombo Champ kag ang yari man sa may Parola area nga patabok sa may Gimaras. So far ang mga tao nag-aamat-amat parang puli sa ila nga mga destination Bombo Champ. Kagami ara kita nakita nga ang ticket tag 25 na lang pag Gimaras magtabok ikaw Bombo Champ. Kaga as per observation makita naton nga kada pamilya ang grupo-grupo ining mga puruli urot danay puli Bombo Champ. Kag nakita nato nga nagdasigay ang pasulod balik sang mga salakyan o kung sakayan pandagat paadto balik sa may Gimaras apang sa may Bacolod naman ng area patabok Bombo Champ medyo malaka na ang mga pasahero naga-standby kag nagahulap. Yari atong pamatian ang nanging pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton ma-interview. Ang siyudad naton may ara sang command center sa Busilingon ang aton CDRMO, PSTMO, no, PNP, BFP naton may mga duty standby ini siya for response no kung may ara man sa mga any untoward incident sa pag-celebrar naton sang New Year's Eve. Bombo Angel no, so mando ini Mayor Jerry Treñas so that nga may ara kita sa personnel nga naga-monitor, naga-rubing sa aton siyudad no. Ang aton subong adlaw no sa last day of 2022 no kay ina sa aga may volume kita sa vehicle kag foot traffic and service hour but hindi na siya amuna kadamo gid no or mas kagutok Bombo Angel no kay kahapon nga adlaw na notice naton nga medyo madamo ang nag-exit no pagwa sa aton syudad siguro kadto sa iatag sa mga probinsya. Naka-deploy kita sa aton nga monitoring team sa aton personnel no may mga
ara kita patrol nga mga duty, mga monitor sa aton syudad karon sa New Year, no, sa kagahon, to make sure na masaway nato ng mga nagasira sa mga kalsada, especially mga main roads naton, kay usually muning matabaton naton nga mga reports kag mga complaints, no, sa aton nga Facebook page kag sa aton nga CDRMO. And naka-deploy kita, no. Sir Jack, so first, sir, kamusta ang plastada sa mga vendors sa may downtown area natin, Sir Jack? Last day subong, no, may New Year's rush, no, may mga nagahingagaw pa, no, nga bakal sa aton nga mga pang Noche Buena karon sa gabi, and of course ang party karon sa gabi, no. Although inigiman siya muna Bombo Angel ka gutok gate, but gin-expect naton subong aga sa karon sa hapon may mga tawo pa sa aton mga sidewalks. But until 12 midnight na lang ang aton nga mga sidewalk vendors as per EO ni Mayor Jerry Tanyas nga naghatag sa open sidewalk. But so far daw, based sa aton nga pagpamangkot, nakita gid, no, sa aton nga open sidewalk vendors na madamo na nagbakal sa ila since pag sugod sa nga Christmas Eve up to these hours. Ayon ni Mayor, no, kay before Bombo Angel na may ara kita sa mga national policy nga ginapresentuhan ang mga firecrackers, may mga announcement, but as of this hour daw ay kita may na-receive ng mga any national policy with regard sa firecrackers. So gina-adapt na ni Mayor Jerry Tanyas sa aton syudad ang memorandum circular sa DILG sa 2017, ang guidelines for firecrackers, no. So ang mga dagko ng mga firecrackers exhibition and display, firecracker display, may designated ina, no, except basta may mga permits sa mga private establishment sa mga conduct sa firecrackers or sa New Year's Eve countdown. Ato niya sa EO ang i-designate nga kung may mapalupok dire sa mga area sa Progreso, Arroyo, Muliloni area naton, no, para sa firecracker exhibition. And ang aton naman yan, mga firecracker selling zone naton na munigyapon ang aton nga tubang sa grandstand sa may Buhang kag Hoxton Street sa may C1 Road naton. And may monitoring kita gyapon sa pagmonitor sa mga nagapalupok, no, sa mga bawal nga mga palupok sa aton based sa aton nga EO kag sa guidelines sa aton nga DILG upod ang PNP, BFP kag ang PSMO para masigurado wala sang may lapas sila dito. Ang tanan nga mga open sidewalks naton na dapat ya karon sila clear na nila, no, para sa January 1 clear na ang aton sidewalk, balik na ni sa aton foot traffic ya nga maligwa, no. So ang ilalang na ang aton na diri is sa January 1 may inspection team na kita na duty to make sure nga wala na sa mga sidewalk vendors nga nagbalik sa aton nga mga sidewalk kay tapos na ang EO nga nagamando sa open sidewalk naton only until December 31. But based sa aton experience, nagasunod na ang aton nga vendors. Kung may ara man hindi magsunod, may team kita, no, sa aton Special Service Division nga maga-monitor kag magasaway ini sa ila. Sir Jack, kamusta ang status ng inyo team, sir, when it comes sa pagbantay sa pagsug-alaw, sir, sang New Year? Naka-full alert status ba ka mo, sir? Yes, no, naka-code white alert status kita po ang aton CDRMO. May duwa kita ka-patrol, Bombo Angel, no, so 24 hours na mga duty and mga respond sa mga kinalanon natin na kaduan and to monitor sa executive order ni Mayor Jerry Tanyas and to implement Bombo Angel. Sir, kung i-compare mo, sir, ang bumalak, ang gabakal subong, sir, o kung nagalibot sa may downtown area, ang population sang tao sang Christmas, sa New Year, sir, kung i-compare mo, din mas damo, Sir Jet? Ang subong medyo nagsusubside na siya, Bombo Angel, because kalabanan sa aton nga mga nagabakal, no, doon nakabakal na, ang mga last minute buyers na lang siya, no, nabili naton. So medyo nagsusubside siya for the compare naton sa mga few days ago, no, kag sa New Year, Christmas Eve. So nag-subside sa gitan-aw nato na Bombo Angel sining hapon matlutawhay naton karsada, no, kay ang kalabanan nabi amo naman naton kahapon sa monitoring naton daw damo na nag-exit nga mga private vehicles. Kag of course mga umuluyo man naton siguro nagbalik na pala uli sa tag sa mga probinsya, and amo na, no, medyo nag-subside sa subong, and again naton by afternoon medyo masubside na ina. It is because kanan mag-prepare na para sa ilang New Year's Eve, Noche Buena. Lastly na lang, Sir Jack, pahanog yan sa mga pumuluyo sa syudad ng Iloilo for sa pagsug-alaw sa bagong tuig, Sir Jack? Yes, ang aton permigi ginapanawagan, ang aton syudad, no, kung as much as possible, iwasan naton nagpalupok, no, para layo sa disgrasya, kung pwede turutot lang kita, kag other means of pagpagahod, no, sa pag-usalaw sa aton nga New Year's Eve, no, ang aton lang ginapangayo, no, hindi lang kita tama gid ka inom tudo para hindi naton malikawan naton ng disgrasya kag ang pagkontrol man sa aton kaugalingon. And again, reminder sa aton nga mga pumuluyo nga nagasugalaw sa New Year sa 2023,
likawan man natin saradaan ng mga kalsada. Kaya may mga motorista pa kita nga nag-aagi, ilabidagid sa mga main roads naton, kag city roads dito sa syudad, kaya hindi na pwede, kag para nga mas malayo man kita sa disgrasya. Bombo Champ, nabatian naton ang nanging pahayag ni Mr. Jack Punlo sang aton malabot o kung napakigangutan, Bombo Champ. Alright, so sabahin karon iya sang Public Safety Transportation Management Office, naka-code white alert sila, Bombo Angel, kag may duwa ka patrol nga magalibot tubtob di karon las 12. Yes, Bombo Champ, kag ginalantaw man nga hindi lang ang patrolman sang Public Safety and Transportation Management ang magalibot diri sa syudad sang Iloilo, kundi pati mismo ang Iloilo City Disaster Risk Reduction sa ating pagpakigangot man sa ila nga naka-standby ini sila sa mga public places, mga terminal, agud nga mag-monitor man per district sa syudad, Bombo Champ, naga-standby ini sila, nagalibot, ginalantaw nila if ever gid man di nga may mga respondihan at the same time ang ila communication sa Iloilo City Emergency Response Team open man agud nga makahatag gilayon siyang madasig nga serbisyo sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo, Bombo Champ. And as for observation, as of now diri sa palibot ng syudad, ang mga bumalakal, madamo-damo pagid man, ti udto medyo mainit, Bombo Champ, nga ti bisan amo ni gatagi ti ang init nga ara sa gihapon nagalagas sa pamanaklon ang pila naton ka mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo, Bombo Champ. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel sa imo sini iyang follow-up report. So, may nabalanta nga on alert status man ang Public Safety Transportation Management Office, ang City Disaster Risk Reduction Management Office, nga kung pananglitan may kinanglan sa ila sini iyang serbisyo, gilayon ini sila nga maka-responde man. I-check ta this time si Bombo Jomar Villa kay ang mga lihitimo sini nga mga manugbaligya sa palupok nga reklamo. Nareklamo nila ining mga illegal sini nga nagabaligya sa palupok o kag may mga pagpang-kumpiskar na kuno sang buga. Tining buga delikado nga daan ini. Sa aton sini nga mga tagpalamati madamo na sa nadisgrasya bangod sa buga nga sila mismo ang nagakalalukpan. Kag humalinsad to, di na dumili, kag halos pa lang hindi niya dapat kung tani nga paggagamiton or hampangan sa mga kabataan. Pero amo pa sini ang masami naton makita ginauyatan sa mga kabataan kang nagapinalupok. Check ta bala si Bombo Jomar Villa. Joms, report please come in. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sini karon nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sini nga New Year countdown may napulo ka oras, 41 minutos kag 6 segundos na lang bagong tuig na. Sa aton man sini nga pangalagad ang iban siniti kung Bombo Angel pa sinya sa paglibot-libot na rin Bombo Cham sa downtown area nagbagsak presyo mga balaklon sina dre. Ang terno kuno to yang panapton la para sa mga bataan daw tag 50 pesos lang kuno. Ting iban sini nagahingagaw man nga mapaubos nilang ilan sini nga produkto kay tubtob 12 midnight kid lamang ini silang mga vendors sandigman sa ginhatag sa ilang nga kaygayunan sa city government agod nga makabaligya. Bombo Jomar sa report please come in. Nagpalabot diri reklamo Bombo Champ ang pila ka mga firecracker vendor illegal firecracker vendor diri sa bay area sa Barangay Buhang sa distrito sa Haro. Bangod ang ila sini karon nga concern nga may ibang pagid nga mga firecracker vendor nga hindi legal kung maghambal hindi legal wala sila nakakuha sa permit sa bahin sa Bureau of Fire Protection at the same time sa bahin man sa lugar kung sa diin sila nagapwesto kay ang nagakatabo diri karon ang diri sa may area sang Buhang mga vendor dira
nakasecure na ini sila no sang permit halin sa Bureau of Fire Protection at the same time ti sa barangay pilaman ka mga proseso ang ginadyan sini kag ti siyempre ang concern nila nga ti nagbayad sila no sang kantidad nga alamang nga ti makagawad sa sining mga permit. Ti sunod diri sa pila ka mga legal nga firecracker vendor nga unfair ini sa ila no kay ti ang iban duya makabaligya lang ti okay na no ay na sinabi na gandergoda sa pila ka mga proseso nga kasubong man nga ti kun legal ikaw nga vendor kay ang ila ni mga legal nga mga vendor ang ila sining assurance ti kun in case nga may sunog mayara sila nga gina-provide nga fire extinguisher at the same time ang gina-required sila sa Bureau of Fire ang mga tubig unlike sa mga illegal nga mga vendor mati mabaligya bisan din nga kilid-kilid ay taman gina pa kayo no in case abisang sunog so ay sila ya sang abi dakon o kun ano da no ay apang pamatay dakon sa sunog in case idman ako na matabo amo na karon ang isa man sa ginapanawagan sang mga vendor sa bahin sa Bureau of Fire Protection nga libuto nila no hindi lang abidra sa may buhang sila magbantay standby kundi sa pila ka mga area diri sa syudad nga nagabaligya sa sining mga palupok kay tibal anaton ang designated lang agin allow grabe sa may buhang sa distrito Sangharo tapos dira sa may Arevalo Abe no sa may C1 Road dira taga dira sa may Molyeloni area sang Iloilo City proper. So ang isa di sa ginapangayo nila nga tani tagaan ni isang tulpangod binigid sa Bureau of Fire ngati sila ni ang may authority na karon ma-confiscate kung ang ining mga ginabaligya nga mga palupok ang kulang sa sining mga proper documents buka Bambucham. Ipabati tabla ti Sir Dante Talamok sang may tariko diri karon sang Bambo Radio. Damo ka reklamo sa kundi nga dam-damo nagabaligya city proper. May nagabligang front nila turotot po sa talo may mga Roman candor sila kag mga palupok. Unfair sa inyo? Di natural kaya nga mo nagagi kami sa butas ng karayom. Damo requirements ang direct sa antes ka kabligya mo. Nga magligal ka nga manubligya sa palupok nila na backyard na. Sakit sa mo unfair nga nagagi kami sa proseso ng sakto ilaya. Mangumpra na sila kag mag-display dito. Ti iyan ang obligasyon sa Bureau of Fire kag sang RCSU sa Pisag. Sila ga-issue permit na? Oo, sila ga-issue permit. Pwede na nila i-confiscate anytime. Wala na ano. Sa nubuson pa na nila kuha wala na violation sila kay iti. Nakabayular niya ang illegal ang obligatay da. Oo, din sila gapakal si Dreman. Ara lang gablikar sa insect, siyempre ang insect hindi man na magabalibar sila kay kabligyan na sila yan mo mali may sa insik may permit sa kun wala ang problema mo ginasumong damos la galaktada bisan tiyogan mo kita mo na sila damo na kompetensya sa inyo di gamay-gamay naluoy kami sila pero once nga kung anong matabo sila da kay hindi sila kabalo kay wala sila naka-attend sa seminar kag kung anong matabo sila da domino effect igo kami sina si Sir Dante Talabok at yan mo ng concern niya Bambucham although ati sa part nila awan man sila abi na nahisa da sa nagabaligya kasi nagapangabuhi man mo ang ilalang man niya concern nga wait man pa ngayon in case nga ti may aksidente dra oron sunog abi ti kung damo tawo hindi lang man abi mga vendor lang apektado kundi ang mga pumuluyo man ngati nagabakal sa sining mga palupok ngati kung makita naton adra sa higad-higad kagway sa designated nga lugar naging allow sang Iloilo City government dari karon Bambucham. Ti amo na ang sa Baligyanay naman sang palupok ti subong do mahina-hina gyud man subong aga pero kahapon sang hapon amo nang damo nagabakal kay ti mabugnaw ang simpo damo kadto da sa may side abis may portion da sa may buhang kag subong nga hapon amo ning gina-expect naman nga halin sa alas 3 tubtob na magabi ang pagdagsa sa mga tawo kag kung may mabili naman na butanta mga alas 12 abi kasi may mga palupok pa nga mabilin so ginapaubos nila ini ti pagi sa paghatag sa barato abi nga presyo pag hatag aman amo nang kalabanan daan
Ngati kung magbakal ikaw kay kung i-stock pa ni nila tagoon abi sa ila sining balay, so gina-discourage na, no? It's either nga giman nga kung may mga damo pangabilin, so gina-stock nila na sa storage nila nga mga proper nga ti dira ma-preserve kag hindi ya masungaw ang ining mga palupok kag ang iba ti mahimo pa ini magamit kung may mga okasyon babusap. Alright. Sa bahin sa buga, din ng dakpalay sa buga kaga pagpangkumpiskar sa buga sa rin na tabo ni? Ang sabay bahin sang ICTO naka initial kita pamangkot kay Police Colonel Leo Batiles, hindi yan lang gid isakid ang numero, pero sa tagsak ka mga police station may napang-confiscate nga buga kahapon bubutsam. Mga pilak bilog? Why pa sa data kay gin pamangkot kung pilagi ka bilog ang exact pero ang na-mention niya sa aton nga may mga na-confiscate ang kapulisan ang ining mga buga. Actually kinakaga may nakita kita gani man sa likod sa nga patrol nga ginakarga ado mga apat gid ni ka buga ining latap lang ngati ang iban ginasugpon-sugpon may ara man nga PVC type bubutsam tiya mo nang isa sa ginabawalan man nga kung bakit ang otoridad gina-confiscate kag sort of information dissemination kag warning naman ini sa mga tawo nga ti nagahimo kag dala sina kung makitaan man sa ngaton sa nga otoridad bubutsam. Sige. Ines si Bombojo Marvilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Bakas pa radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar sa Regional Civil Security Unit. Now, sa aton sinikiron niya nga mga kabombo, tinagpasalig diri kagayna ang ila sini nga head nga magapang sikyar sila sa mga balaligyaan sang palupok kag mga fireworks yang ginakumod sang mga nagkakwaya sang permit sa mga tinaga pa gani sang isa ka fireworks vendor. Nag-agi kami sa butas ng karayom, sa buho sang dagom kuno sa pagkwa sining permit, tapos may mahibaluan lang kami iya nga nagabaligya sang mga mambal naton ti Chinese fireworks no? Chinese products of fireworks of which nga hindi kita ni pwede kay wa ini ginapanagutan. Ti kabay pa nga ma-checkar man ini sang Regional Civil Security Unit 6 ining mga nagabaligya or establishmento nga nagabaligya sang mga firecrackers kay ano karon ang pulos sang pagkuha sang permit sang mga firecracker vendors, no? Kung sa iban sining establishmento komersyal pwede tuya ka baligya gali. Ano na lang karon ang pulos sa may mga gen-designate kita diri nga lugar sa diin pwede makabakal sang dira lang maka-display ka makabakal sang firecrackers, no? Pero kung magkadto ka sa iban sa establishmento komersyal, sarang mo man nga mabakal dito. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, unfair man ni sa mga kabombo naton nga naganegosyo sang palupok kag firecrackers. Nga ti disbintaha para sa ila. Kung magamo man na tani, wala na lang sang nagkulukwa sa permit kag kanya-kanya na lang baligyanay 30 minutos na nakaligad sa takna sining launa sa aton sining pagpanumalik ka banwa kumustaon naton mga nasunugan sa sakop sa barangay Kalumpang sa distrito iya sang Mulo. Balikan naton ining mga balita kag impormasyon sa aton sini panay nga pagpangalagad diri sa Boboray sa Udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit.
Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto,
mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sang damlag lang pila ka insidente sang pagkasunog ang nagluntad. Kagapon may ara sang sunog man sa distrito iya sang Arevalo kag ti ginbawian gid sang kabuhi isa ka negosyante nga nasuffocate sa sulod sa iya sini iyang puluyan nga nagakasunog. Before sini may mga insidente man sa pagkasunog, partikularmente sa may barangay Kalumpang sa distrito iya sang Mulo. No, nga konsidente madamo man ang nahalitan sa sining sunog. Amuning isa karon sa mga propinot man iyang selebrasyon sang bagong tuig kay ara kay imo iya sa evacuation center. Anyway, kumusta ho naton eton sining mga kabombo kag iban pa karon nga mga talupang don nga mga balita diri sa linya naton si punong barangay Roberto Nino. Kap si Bombo Cham live ikaw sa Bomboanay sa udto sa luwat mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Cham, belated Merry Christmas in advance Happy New Year sa imo kag sa mga imo tagpalamati subong hapon. Alright, Takap, kumusta dirang aton sini iya nga mga kabombo karon nga nabiktima sang sunog sang tinalikdan sini may nadlaw? Well, may ara na lang kita tatlo ka evacuees sa aton nga puntado daycare center 4. Kag last day na lang nila Bombo Cham kay mala-transfer na sila sa ilang mga family members para malipayon man ang pagselebrar nila sa New Year o po nila nga mga kaparentihan. Kag hindi sila magselebrar dito sa aton evacuation center. Mas mayo gid Kap kuna muna nga wais sa may maselebrar sa bagong tuig sa evacuation center kung may mga pamilya man lang sila. Anyways, Kap, sa barangay Kalumpang malapad-lapad ini kag subong man inikit-ikit ang puluyan. Ang imo sini nga palinton sa mga pumuluyo dira nga hindi na naton ma-experience ng kasubong sa nagligad sini nga hitabo punong barangay ninyo, sir. Bumitsam sige-sige na aton nga pagpatokar sa aton nga public address system kaya nga aton man nga Kalumpang Bureau of Fire Station diri sige man ang rekorida para sa info dissemination parte sa sunog kag iban paging insidente kag ilabi na gid sa mga magagamit sang pyrotechnic or fireworks or firecrackers karon kag gagawin pa intensify ta pagid ang pagbantay sa aton nga mga shoreline kag riverbanks para malikawan naman ang masulit ang ining fire incident sa aton nga barangay. And sige-sige ang aton nga pag-rekurida upod ang Bureau of Fire agon maintindihan sa aton nga mga pumuluyo nga biskan magsaulog kita sang sining kasadyahan sa sining holiday season isituin tagid ang ilang taon tagid ang first and foremost na bantayan naton ang safety kag ang pagproteher sa aton nga mga mga property kag ang aton man mismo nga mga kabuhi sa aton nga mga family members kay agud hindi naging nasubo ang pagselebrar naton sa sining pagbulag sang bagong tuig. Pagbalik sa pagselebrar sang bagong tuig. All right. Kap sa karon dira sa imo sini iyang barangay may gin-designate bala dira nga area nga kung saan pwede lang makapalupok anong imo sini nga pagsulundan dira in terms nga pagpalupok or may mga firecrackers dira may mga lightings dira karon nga sa pagsaulog pagsugalaw man sa nga bagong tuig. Well, naangda na diri sa barangay Kalumpang nga sa dalan sila gapalupok Bombo Cham para malikaw sa sunog at the same time open sa aton nga mga pumuluyo agud madali matapnak in case nga may matabo gid man nga sunog. Kag ang aton nga mga pumuluyo naangda na ina nila nga sa tunga sang dalan sa highway diri sa barangay Kalumpang amo na dira sila ga butang sang ilang mga palupok kag ginasulod ina every year as costumbre
Pero as the years pass by, yamat-amat naman na ang nagapalupok, hindi naman amo nakadamo. Kag pag-abot sang 12:02, malinong naman ang aton nga barangay. Alright. Kap, may mga naga-exist man nga buga dira sa imo sin obserbasyon dira sa imo sin nga barangay. Yes, kag may na may mga ginpang kuha ng mga buga na usually ang gagamit ang mga minors. Kag gina-confiscate ni sa aton nga mga barangay tanods, most especially kung makitaan sa aton nga mga barangay tanods kay hindi lang ini nagapost ang hazard sa lives sa aton nga mga minors nga nagagamit diri, kundi amo man sa iban. At the same time, magintunaan man sang aksidente kag fire incident sa aton nga mga suna diri sa barangay Kalupa. Aha. All right. Sige. Kap, thank you so much for your time sa mga impormasyon madiri nga pakigbahin sa Bombo Radio. Sa liwat maayong hapon and advance Happy New Year. Thank you, Gid, Bombo Cham, kag advance Happy New Year. Let's celebrate sa sini nga New Year nga safe kita tanan kag kabay nga sa pagbulag sa bagong tuig kag pag sa sugalaw naton sa 2023 mahamong ngayaon ang aton nga pangabuhi kag free from calamity kag mga emergency, at the same time good health lang para sa tanan. Sa liwat, maadamo nga salamat puno barangay ninyo, sir. Thank you, Gid, Bombo Cham. Deriwavit si Puno Barangay Roberto Nino Jr. sa Barangay Kalumpang sa Distrito Yasamol, at the same time spokesperson sa Association of Barangay Captains diri sa syudad sa Iloilo. Dapat kita nga mangin responsable, mangin mahinalungon sa aton siniya nga pag-celebrate sang pagsugalaw sang bagong tuig. No? Dapat sini sa tagsa naton kay hilikoton later on, no? Updan gid naton ina sang responsibilidad. Kung gusto naton magpalupok kay kostumbre, kinaandan, pwede gid kag wala man sa may nagapugong sa aton, no? Ugaling nagakadapat lamang banwa nga mangin responsable kita. Hindi kita magpalupok sa malapit sa puluyan sa kasilingan naton. Kung magpalupok man kita, mangita kita sang lugar iyang medyo mahawan-hawan, ngay kaso por kaso, ang debris sang firecracker hindi makakos sang sunog or kung ano man nga kahalitan sa aton sini nga isig kaparyo. Kag hindi lamang ang pagpalupok sang firecrackers, dapat mangin responsable kita, mangin responsable man kita sa pagkonsumo sang makahulubog sini nga ilimnon. Kaya hindi malipod kag manigar kag daw kun mahambal tapa kulang ang pagpangalipay kun waay sang agwa di pataranta o kun serbisa. Sa bisan diin ka lang siguro iya makasulod sino kung makahapit nga puluyan sa aton sini nga mga kabombo, bisan pa paano may alcoholic drinks gina dira. So dapat nga mangin responsable kita sa mga kasubong sina banwa. Dugang pagid nga dapat mangin responsable kita. Mangin responsable kita sa pagkaon. Sa aton sini nga mga kabombo. Ang handaan ay puwerte na bombo umel mo, arang ginapakita mo, ipakita bla? None! Mangin responsable kita sa pagkaon sa mga matambok nga kalanunon, mga maalat sini nga kalanunon, mga matamis sini nga kalanunon, bangod nga may mga konsekwensya ina. Kung hindi man gilayon mo mabatsagan, ati sa paglawig, makadulot gid ini sang hindi man maayo sa imo sini nga ikaayong lawas sa aton sini nga mga kabombo. Ti kumahambal ka bombo Cham, sige lang damuon ko lang niya kaon sang mahagpok sini nga panit sang litson. Total kada tuig kaisa man lang ni. Ti pwede mo man adlaw-adlawon kaon
ang panit sang litson basta in moderate lamang, no? Makakaon ka dabi karon sang mga isa lang kapalad, okay na ina, chip. Hindi ka man magpasubra, kay kung magpasubra ka basi kung palang hugot ang kugo mo kag imbis nga kalipay, ti dalon kay mo sa ospital kag emergency kito karon sa aton sini nga mga kabumbo. Sa mga taas blood sugar, ti hagan-hagan man kamukaon sa mga matamis sini nga kalanunon, just like sa mga cake, salad, tsokolate. Kay basi kung mataas sugar mo na karon sus, hindi ikaw iya maka pangalipay sang husto sa sini nga bagong tuig. Ti friendly reminder from Bumbo Radio, Iloilo, nga dapat sa tanan sini naton iya nga buhaton sa sining pagsugalaw naton sa bagong tuig in moderate kag dapat kalakip sina nga mangin responsable kita. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ara gina iya sa gyapon di na madula, okay lang na bumbutsam bala mo ti sa kada tuig once a year man lang ni gaen kag nagasugata kita sa New Year, so bombardiyo kita, no? Namin ko nga bombardiyo bla all out ang aton sini iya nga pagsilibrar, so on and so forth, ti sa mga kasubong sini nga selebrasyon ngani Bumbo Mel ko kaysa. Do why naman lang ginapaminsan nga mahal gali ang Bombay Do malipat lang kita nga mahal gali ang Bombay. Mahal ang Bombay kay may shortage kuno sa supply. Mahal ang bugas kay may shortage man kuno sa bugas kay nabagyuhan ang aton sini nga mga farmers. Ti imported rice para maganagan kay medyo mapanubo-nubo ang presyo. Ang manok ti kay may nagapamintana nga pamahog sang bird flu. Ang baboy kay may African swine fever. Sa isda ti may off-season nga ginatawag. Pero sa tagsa kahandaanay sa aton siniya nga mga kabumbo, bisan pa paano nagatingwa gid nga mayara sang iplastar sa ibabaw sang lamisa ang tagsa ka pamilya. Sa aton sini mga kabumbo, ti nagakaigo man lang ina kay kung nagatingwa ikaw dira iya nga may i-provide ka kag paslamatan man ang gagrasya nga imo sini nga nabaton sa subong iya nga tuig, why gid sang problema sa kag mangin masinadyahon ang tanan nga pagsaulog sang or pagsugalaw sang bagong tuig. Pero kabalo bala kamo nga sa ginpatigayon sini iya nga survey sang Social Weather Station, 95% sa mga Pilipino ang may ara sang paglaom para iya sa tuig 2023. Ti ang ila siniya nga ginalantaw, hope rather than fear sa aton sini nga mga kabumbo. Kay nagalaom nga may kaayuhan sa palabuton sini nga tuig 2023 para sa aton sini nga mga kabumbo. Kung lang tawon nimo 2 points above 93% nga na record sang tuig 2021 sa kasubong iyang pre-COVID situation, 96% sang 2019 sa aton sining matag palamati. Pero ang mas mayo siniya nagalaom kita nga may improvement ang tagsa ka pangabuhi sang tagsa man iya ka Pinoy diri sa pungsod na Pilipinas. Ang paglaom nga tani sa tuig 2023
tanan kita ang sarang na iya nga makakaon sang 3 ka beses sa isa kadlaw. Ang mga nadulaan sang trabaho ti mahatagan sang trabaho sa aton sini nga gobyerno. Kag looking forward gid ko sa mga gimpromisa sang mga opisyales sang aton sini nga mga gobyerno, partikularmente mga elected official, no? Nga matupa kag matuman ining mga promisa sa aton sini nga mga kabombo. Hindi magpabilin nga promisa gid lamang o kon mambal na lang naton nga ti ibaon na lang natin yon sa limot. Kung mataas ang rating sa paglaom sa mga Pinoy sa pagsulod sa tuig 2023, ti kabay pa ining paglaom ang mangin minatuod. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti base sini nga tuig 2023, why na sa mga kasubong sina Bumbo Umelo nga nagasuksok pa sang face shield, nagasuksok pa sang face mask, no? Mahatagan na sang kaygayonan ang tanan nga back to normal or ang ginatawag sini iya nga new normal. Kay ti subong hindi naman gintama kay strikto abi ang pagbantay or pagpangsaway sa mga wala nagasuksok sang face mask. Sa karon gani iya kalabanan sa aton kung magwa sa puluyan nga wala nagasuksok sa face mask kag may masugata ikaw nga naga face mask do mahuya ka man, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero antes kita ya mag-istorya sang tuig 2023, aton anay siniya nga sagamsamon ang tuig 2022. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ang una gid sinadri nga dapat ipalinto naton sa nasiling ko na sa pagpalupok mangin responsable kita. Padayon sa karon nga nagasaka abi ang numero sang mga firecracker related injuries. Sang kagapon, ang record sang Department of Health is 41 incidents. Yang 41 incidents gani, 52% nga mas mataas sa mga kaso sadtong nakaligad nga tuig 2021. Kay ti igo to yan naka-record iya sang 2021 5 or masulusubra sa 5 na record na to ya December 29 to 30. Pero ti subong iya sa aton sini nga mga kabombas early as December 25 or 24 may mga injuries na nga na-record. Kag kalabanan si Nadri Banwa nga na-record halit tugas ang buga o kon ining improvised kanon nga kung sa diin sa aton sini nga mga kabumbo ti amuning hambal gani ni Kap Roberto ninyo ginakumpiskar sa mga tanod kung makita sa mga kabataan. So atensyon gidira sa mga punong barangay sa aton sini mga kabumbo. Base damo dira sa mga sa barangay ninyo nagapalupok sa nga buga. Ti inang pagkumpiskar hindi na yakay para nga hindi pangalipay ang mga kabataan, ginakumpiskar ina para nga bulig man sa ila sini ikayong lawas, nga hindi sila mahalitan sa aton sini nga mga kabumbo. Isa pa sa mga lantaw man karon nga nagatugas ang halit ining mga illegal firecrackers, mga wala ginapahanugutan balangay baligya nga mga palupok sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ginakabig ina nga illegal kay mabudlay ina ihandol kag hindi na ya matawag naton nga surusindihan lo lang da okay na dayon. Ang iban siniti
medyo madamo-damo ang unod sini nga pulbura, rason nga ti matunog. O galing kay kung may mishandling sa mga kasubong sini nga firecracker, dako naman ang tsansa nga makahalit ini sa ikaayong lawas, no? Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Oh. Damo sang mga nagapamangkot gani sa 2023 bala ni. No, kung ano kuno ang mga swerte nga kolor, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati, year of the year of the rabbit, sa aton sini nga mga kabumbo, di ba? Sa plabuton sini iyang 2023. Ang pinaka swerte kuno nga duag sa 2023 sa aton sini nga mga kabumbo amo ang Viva Magenta. Oh, pakita bala bumbo Omel or Engineer Brennan. Ara dirang padala ko Viva Magenta do lapit-lapit sa bayo subong ni Tita Red Show, no? Amo nang Viva Magenta Tita Red or mas magenta lang na. No? Amo kuno sina banwa ang Viva Magenta nga duag a color, no? Lucky color. Pwede man sky blue. Oh. Speaking sa sky blue bumbo Umel ti. Amo ganit nga naka-blue kita subong, no? Shade of blue kiti parang di mo inason kita. Oh, may ara man sang do light green sa aton sinimatag palamati. Pero ang pinaka dabis-dabis gid kuno kag mga mabakal subong iyang duwag sang bayo amo na Viva Magenta. Oh, sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ano abi kayang magenta yang kilala ko sa inting kabisuti lang mo. Oh. Si Ina Magenta. Oh, hindi bala Tita Reds. Oh, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Ano pagid ang mga balantayan, no? Bantayan nyo man ang aton sini nga year-end report, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay ara dira iplastar ang kung ano mga dapat sini iya nga bantayan. Dapat sini mo mahibaluan, no? Sa sining year of the rabbit sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti ano bala nga no? Ano bala nga mga tuig ini? Tuig sang ano dapat kun year of the rabbit ikaw or paano mo mabalaan kung ang zodiac sign mo or ang zodiac year mo according to the Chinese calendar is year of the rabbit. Kung ikaw ang nabunag sa tuig 1927, 1927, 1939, 1951, 1963, 1975, 1987, 1999, 2011 kag 2023. Amo sina kuno iya banwa nga mga tuig, no? Ang year of the rabbit. Kay ti subong iya nga tuig, year of the tiger. Sa aton sinimatag palamati. Ang magasunod sini is year of the rabbit. Pero grabe pa giniho. Sa diin niya nga lugar nga pinakabit nila. Jesus Maria kagusip. Kadlagko man siniya bumbo Umel engineer nga mga palupok man. May mangkot ani bisa more power kung sa diin ni sa diin nga area pinakabitan to ya sang sos daw lawas ni sang tao kadlagko. Kung lumupok guroy na banwa sos Maria Kagusepo. May nakita ko gani sa ano to nga palupok, no? Kunti may mga ginatawag nga mga Goodbye Philippines, Goodbye Earth. May nagimo man yan sa palupok. Goodbye Marites. Tisling ko. May lang kay
bantayan tanto kung maglupok kung magkalaanaw kita ba na mga marites. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Karon sa aton sini iya nga New Year's countdown, mayara na lang sang siyam ka oras 59 minutos kag 32 segundos sa aton sini karon nga New Year countdown. So standby na sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo sang manayanaya sining hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Sa mga pumuluyo ta nga naglantaw, nga nagapamati diri sa Bombo Radio, nagapangabaygid ko sa tanan, nga palihog lang, maghalong gid kita sa aton panimalay. Pila ka adlaw to nga asod-asod ang sunog diri sa aton sa syudad. Kag nagakasubo gid ako kay kadamo sa mga utod ta apektado gid sa ini nga sunog. Kabay pa nga maghalong kita labi na gid sa pagpasulod sa bagong tuig, nag-celebrar ang tanan, kabay pa nga maghalong gid kita sa aton pag-celebrar para nga ululupod pa kita nga mantawhay nga pagpangabuhi sa masunod nga bagong tuig. Sa tanan, Happy New Year. Ining panumdum halin sa inyo nga alkalde, Mayor Jerry Trenya sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog.
May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang indi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas.
ang sobra nga pag-inom sang tea. Sa inyo tanan mga kabombo, this is Tita Regine. Balik kita diri sa kahapon lamang program sa nabili nga pila ka mga inoras, minutos kag segundos. Bago magabot ang year 2023, I welcome you all sa Saninga Hapon. It's a beautiful Saturday. And pantakop sa aton nga tuig, ang aton nga pag-interview sa aton nga winner, si Mia Sangbingawan. Ara na siya sa aton nga linya and she's ready in just a little while. Mag-iistorya kita sa iya. And of course, before we end the program sa Saninga Hapon, ang aton nga pag-reveal sang aton naman nga mga winner para sa Saninga Simana and the first one to be interviewed for the year 2023. So, kamusta na mga pagpanghanda ninyo dira? Nakaluto na sa dapat nga lutuon, mga kabataan dira. Basi kung may mga something nga mapilit, no? Mga Valenciana, mga suman, basta, no? Mga kakanin nga mga mapilit na bala. Kag dayon magpinalupok. Kinala na mga ginikanan ara gid ha sa pag-giya, kag sa pagsaway. Basi bala kung mapilit gali ang kamot tapos ang pinalupok daay mautod ang kamot sang inyong nga anak. So, mas better no turotot na lang parang lipay-lipay lang and very very safe kita tanan. Sige sa inyong pagpanghanda dira para sa inyong nga media noche mamayang gabi. Kaupo ninyo ang kahapon lamang program, kaupo ninyo ako, and maybe you still have time para nga mag-share sang inyong story, magsulat gamay-gamay no para pang next year na nga pagbasa naton, i-email ang inyong mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and ipadala sa kahapon lamang program DOFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And sa aton na nga New Year countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Mga kabombo, it's the 31st. Basta Radio Bombo! Excited. Mga kabombo, it's the 31st of December 2022. In oras na langgid ang nabilihin sa aton exactly 9 hours, 47 minutes, and 31 seconds. Kag we welcome 2023. Hala, dasig lang na, no? So, double time sa inyong pagpanghanda dira. Ang mga lawa-lawa, basi kung may pa nakuha. Samtang nagapamati ka mo dira, no? Pwede pa ka multitask, panglimpyo sa inyong balay and luto at the same time. Ari na ang ato na bahanon to be enjoyed this afternoon from the Mambo Music Festival. Nagikan kay Earl Lorraine Kilarto, Dahilan. Good afternoon. Pinatapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titigsin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik.
Parang awam na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman akong dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo, kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Dahilan mga kabombo, nagikan diri sa Bombo Radio Philippines. Para sa inyo, Earl Lorraine Kilarto. Oras nato, 16 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. And ari na siya sa aton nga linya. We welcome her. Hello, good afternoon, gid sa imo, Mia. Mayong hapon man, Inday Regine. Mayong hapon, gid sa imo ba? Ikaw gigali ang aton nga pang closing remarks. Pantakaw pa. Para sa tuig 2022. And you said no that by this month and year, isa na ikaw katuig nga nag-join diri sa kahapon lamang program. What pushes you nga magpadayon nga magpamati and alabanagid nga mag-share sa imong mga istorya diri sa KLP? Ang nagtulod siguro sa akon nga sigihon ko ang sulat, sigihon ko ang pagpamati because maluwas nga maka-entertain kita, maka-educate man kita sa mga listeners naton. Ang mga nahibalaan naton, ang mga na-experiensya naton, ilabi na gid sa mga bukid, sa mga experiensya mo sa mga OFW, kag diri man sa syudad, at least ma-inform man naton kung ano ang matuod nga nagakalatabo sa aton nga palibot. That's so great. So far, pila na tanan ka may istorya ang imo nga napadala diri? 13 ka stories. So kung madumduman naton Inday sang January 1, gin-interview mo ako. Then ako naman subong ang opening and closing kagigali, ha? Ako naman subong ang close something. Okay. And ang imong winning entry this time, may tigulo, Pasko Halin sa Langit. So far, pila na katao na Paskohan mo this Christmas? Kag siguro hindi naman maisip ang nagregalo man sa imo. Ano ang meaning sang Pasko para sa imo? Ang Pasko hindi lang material nga mga bagay. Okay. May dira man for example, hatagan mo ang tao sang trabaho, it's ano na nga Pasko. It's pangmalawigan nga Pasko. Kung tagaan mo sila pala nga buwian, o kung mabuligan mo sila, mapagwa mo sila sa prisuhan, at least for me, that's Pasko. Okay. Bongga ikaw, ha? Ang hobby mo, pang pagwa sa mga tao sa prisuhan. What do you wish for this Christmas? Para sa kaugalingon mo, kag nakuha mo na bala ini o kung ginapaabot mo pala? Ang gina-expect ko nga Pasko, ang na-expectar ko malang nga Pasko ang kinahanglan
ang mga tao magbinuligay. Tapos kinahanglan intindihon Manila ang nagakinahanglan sang bulig nila. Hindi kag kun may ara sila kinahanglan kabalo man sila mag-share amo na. So why gid man ako yaga expect ng dako nga Pasko ang akon lang ya hatagan lang ko ya sang maayo nga lawas, then ang mga for example mga tanom mo magbunga sang maayo mga amo man lang na expectar ko. I see. So being thankful of the blessings and being a blessing to others also. Is it true nga whole year round ang pagdaigon sa imo sa mga tawo? Please explain. Yes, ang sa office pa, hindi pa pandemic, before pandemic, masaharal ako sa office, damo ginayaga kadto sa opisina, kag mangayo sterility, mangayo inugbakal ka school supplies ka mga bata nila, mangayo mga kinanglano nila sa mga kinanglano nila like ibakal nila pagkaon, mga amo ina. So, bisan gamay-gamay lang, natagan ko man sila. Kahit mga upod ko man lang na sila sa una sa opisina, trabaho. Then, ang iban iya, mga schoolmate ko, mga classmates ko, mga kakilala ko, nangahapit din na sila sa office. I see. So you must be a very generous person. Ngati ang mga tao lagi jaga duha-duha magkadto sa imo, mawad-an sila, makulangan sila, maemerhensyahan sila. Ikaw gid ang ila nga ginakadtuan. First person in mind. Well, kung nag-intro ka naman sa mga games and then kung magdaog ka, like sa mga parties, ano usually ang nagkakatabo? Balaan na nila nga kung may games ako nga intrahan, bali may games gina ko ya nga wala sing may makaperdi sa akon. So, balaan. Ano nga game ina? Ma'am? Ano nga game ina? For example, mga soft drinking, mga drinking okay. contest. Okay, Oo. okay. So, mga trip to Jerusalem. So balaan na nila nga madaog ko. So why pa na matag premyo ko na partida na nila kung sila sila yang kapartida among themselves ang imong premyo. Di may mabilin pa sa imo? Ate kon isa wala man Hindi lang games kung isa sa mga sportsman bala. Like for example, mga 2K run, mga 1K run, nga may mga premium nga cash. So, ginahulat na nila ako nga mo na ilaw, nga mo mangayo na sila. Gali, may mga recipients na kagali imo ha. Nga ginatawag ka sa inyo nga kagawad. Nga hindi ka man kagawad, pero ambal mo kagawad ikaw. Anong po silingon sini? Kay hindi man ako kagawad sa barangay, hindi man ako kagawad sa banwa, kundi gawaron ko sila. Gawaron ko gali sila sa prisuhan, mga amo na bala. So naanda na nila ako nga kagawad. Kung may mapriso gani, tawgan na nila ako kay gawaron ko sila. Aba? You must be a very powerful person nga, as in, simple lang para sa imo ang manggawad sa mga tao. Hindi man amo sina kahapos. Kay kung magpalapit na sila sa akon, galibog man na ulo ko kung ano ang i-approach ko to kay Colonel, kung ano i-approach ko kay attorney, kay ano. So, oo, maayo lang kung kilala ko, kung hindi ko kilala, ano naman ang i-diskarte ko para nga mabuligan ko sila bala. Gusto na. Galibog man niya ulo ko kung din ako kasi hindi man lang mahapos nga guyuron ko si attorney kag dalon ko sa prisuhan. Mayo kung close ko gid or may inugbayad ako something, pero nakaluyan man ko kada ko bisan hindi ko kilala gaw ginakaluyan man ako. So you are the type of person nga you would go through difficulties just so nga makabulig ikaw sa imong mga isig ka pareho. Hindi mahapos, di ba? Mangita ka abogado. Maatubang ka to sa kung sino dapat mo nga atubangon just so nga ma-release ang isa ka tawo nga leg mo buligan nga makagwa sa prisuhan, hindi bala?
Yes, oo. Gahalin pa lang ko na galibog na naulo ko kung anong i-approach ko kay Colonel, kung ano ang i-approach ko to sa mga, for example, sa mga heads ng Office of the Cultural Communities at tubangon ko to ang mga abogado. So, hindi amo ina kadali. Yes. Amo So, na, it's not that Oo. easy yet. You still keep on doing it. Why? Ma'am? Siling ko hindi amo nakahapos, pero ginahimo mo sa gihapon. Not just once, not just twice, but many times. Nga Ay, kay nakaluyan man ako, kada mag-approach ako, kilala ko man o kung hindi, daw makonbinsi ko bala, amo ina, daw makonbinsi ko sila nga, oo, pag hindi ko man, for example, kadto ako sa Office of Cultural Communities at the time, bisan hindi pa nila ako pag-updan, pero siling ko, attorney, wala doon pa ka. Hindi pa yagi magaling sa office mo kung hindi ikaw madala to sa prisuhan. So very gutsy ka gidyagali ha. Sinong una nga tawo nga gingawad mo sa prisuhan? Pag anong natabo sa iya? Ang una ko nga ginkuha sa prisuhan, amo nang boss ko sa recruitment subong. Friend kami sang gin-assign ako sa Rojas, boardmate ko siya, estudyante pa lang siya. So, sang ari na kuya sa Iloilo, amo to nga nakita ko nga nadakpan siya gali sa encounter. Nakita ko sa TV, gin-flash nga isa sa mga nadakpan, karga sa helicopter, nga amo na nga isa gali siya ka Rebelde, isa sa ka NPA, nga nadakpan sa encounter. I see. Paano mo siya nga nangin, boss? Kundi amo na to, ginkantuan, ginpangita sa mga human rights group, kundi na tong amiga ko nga si Mickey, wala din nila makita. Nagkanto naman ang mga lawyers sa kampo ng army, hindi pagid nila, way pagiging pakita sa iya si Mickey. Amo to nga nadumduman nila nga kadtuan ako, amo to nga ginkantuan, nag-upod man ako sa pamilya, kag sa mga abogado. Layo nga daan, ang diri ka ako sa syudad, makadto ako to sa kampo, sa army, to sa layo, basta India. So, pag-abot ko dito, mas maayo gani, kay atong commanding officer sa Philippine Army, sa amo to nga batalyon, nadumduman ko na ma-share na siya sa office. Ako man yung pamasyaran niya. Tapos, hindi makakabalo ko nga nagkadto siya sa office. Basta nag-istorya sa akon about underground economy, about militics, amo na. So, siguro mga 6 months ago nagkadto siya. So, nadumduman ko, nagkadtuan ko ng commanding officer nga nagpamasyar sa office. Di amo to, dito gidman si Nikki, then ang istorya ko sa iya nga pagwaon niya lang si Nikki. I mean, ipakita sa pamilya. Kaya at that time, kumadakpan, kaya sa encounter ya, laban-laban niya, ma-disappear kagid. Ano to mga late 80s. So, late 80s. So, ano pa to ang kampanya sa sa mga CPP and PA. Okay. Long story short, paano mo siya nga nangin, boss? Gin-dismiss ang kaso niya. Then, nagpamanila si Nikki. Then, pagpamanila niya, mga 15 years ago, why na ko komunikasyon sa iya. So, amo to nga, ng mga November 2005, nagtawag siya sa akon nga ko siya i-met sa airport. Siling ko, base hindi na ko kakilala sa imo. Siling niya, bisan hindi makilanan, kilala taman kagihapon. So siya ang nag-una palapit sa akon, kahit iba na ang dating niya, Manila girl siya, executive look, something. So, amo to, ginofera niya na ako nga maobra sa ila, kay isa na siya, one of the stockholders na siya sang isa ka overseas placement agency. So nag-change path siya, nagbahugong buhay siya, and naging private person na siya.
Yes, oo. Okay. Mm-mm. May funny and touching encounter ikaw sa mga ati. Istoryahe kami. Regarding naman sa ati, oo, kay sang una kung nagaron ako sa mga friends ko nga makadto sa Guimaras, kay dito may sa mga ati, hindi ko ya mag-upod. Siling ko ni kuya mag-upod kay mga ati na, mga mabaho na, mga base ilumayo nila ako, may mga usog pa na. So, oo. Why ko ya mag-upod sila lang niya galakat dito sa Guimaras. Sang ulihi nga nag-agi-agi ako da sa amphitheater, nakita ko man ati nga daw masinagyahon man sanda kag kun tan-awon mo hitsura nila daw panami man bala nga daw basta daw mga happy people man sila. Siling ko tistingan ko abiling ko nga hatagan ko sila pamahaw kung ano ba ang reaction sang ati. Ti amo to nga nagpamakal ako pamahaw nila. At the same time, nagbakal na ako sang chlorine para sa tiyang ginamon kag citric. Isa ka plastic na citric, dinakal ko kag chlorine, isa man ka plastic na pamahaw nila, nga nag-aragaway ang mga ati, nga nagkalagi siya plastic ko, kag nagkarawigit ang mga chlorine ko. So, happy man ako nga enjoy man sila sang pamahaw nila, amo ina. So, gindumugan kagali nila. Oo, ginaragawan nila dalapo, kamuina. Pero may nabuligan ikaw nga isa ka ate, nga ginpriso? Yes, oo. Kay, ang amo ko nga ni, sang laubra pa ko, isa na siya ka mayor sa isa ka banwa. Tidamok na siya mga kasimanwa bala na kung magpasyudad gani, mataklo sila sang tingote, tapos dakpon sila kag prisuhon, ti ako nang gina-request niya nga gawadon ko sandat ko sa prisuhan. Oo, ti amo to nga nakitaan ko ang ati nga na priso. Tapos ginhambalan ko ya pulis nga na priso ining ati. Siling sang pulis kay nang hold up siya. Ti amo to nga sa isip ko ining mga ati nga ni wala ni sila yagap mang hold up. Gapangayo lang na sila pero hindi na sila ya violente. So amo to nagtulog sa isip ko nga kay ginatulok man ko sang ati kay bata ko mo. Tapos ginatulok naaman ako sang ati tapos daw na sa isip ko nga kung hindi ko ni pagbuligan ining ati sino mabulig sa ila. So amo to nga nagkadto ako sa Office of Cultural Communities sa OCC kag ginhambalan ko ang legal officer nila nga buligan ang ati. Makadto kami sa police station kay para nga para nga ma-release atong ati buligan nila. Di hambal sang attorney hambal niya karon lang ma'am kay may ginaobra pa kami. Siling ko ti hulaton takaelin ko hindi ko diya maghalin kung hindi ikaw madala maagto kita to sa police station. And the fact na hindi mo man to kilala ang ate, way mo gani na bala niya nga ngalan, ano gid ang iyang kabuhi, no? Basta may nag-push lang yan sa imo, nga buligan mo lang siya. Nakagwa gid man siya. Napagwa mo gid man siya. Oo, kay nagkadto kami to sang legal counsel sang OCC sa police station. So pag abot ko sa police station, siling ko sa police, diin ang prison yung ati, siling sang police, ning kadlawan nila ako. Kadamo di sang priso nga gwapo, yung mga ati ang imo, ambay niya na. Oo. Okay. Siling ko pagwaan nyo lang kay may abogado na ako din nga dala. Di amo to nga gin nila ang ati tapos nag-istoryanay ang pulis kag ang abogado amo to nga ginpagwa nila ang ati ginpupod nila sa abogado. Kagano ko nung istorya behind nga na priso siya? Kaya punto nga na priso kasi linya kay ginakusar ako sang insik kay mang hold up hold upon ko kuno siya pero why ko ya nang hold up agin katok ko malang ang portahan sang iya bala nga sa lakyan nangatok malang ako ya ti ginhambal niya nang hold up kuya te amo to naghidi man ang ati pagwa niya nagpasalamat man sa akon ang ina. So do ka abrupt kag daw ka gali ito sang ginhimo sang tawo nga di daw nag-judge siya nga ti kawatan siya when in fact
nagkatok man lang ang ating ato. And you're just the perfect person para nga mabuligan ang ini nga tao. So it's not so much nga very powerful ikaw, it's just that daw ka-inherent lang para sa imo to reach out and to help other people, especially those nga ti wala sang may masandigan, wala man sa may makadtuan, kag wala man sa may masaligan, no? So eye to eye lang kamo sang ati, and do not touch ang imong heart, and something says nga kinahanglan nga buligan mo siya. And sa imong effort nakagwa gid man ang ating ato nga. After all, inosente man gali siya. How do you feel about it? Yes, so inosente man yang ate. Kung wala sing may mabulig sa iya, why man siguro ang mga kaupdanan niya sang kapasidad nga magkadto dito sa police station kag magreklamo sa police. Gusto na. Gusto na. So kung wala sa may naghulag para sa iya, siguro until now, who knows ba si aragyapon siya sa sulod sa presuhan. So do God sent ikaw, no, para sa iya. Paano mo naman napagwangi mo mga office mates sa presuhan nga sila mo ti isa ka mananggani, kauti mo nga empleyada? Daw hindi man ako maano, pero once nga mangayo na sila bulig, daw hindi man ako makaindi. Among ina. So ang amo ko, ang boss ko, politiko gani na siya, mayor na siya gani. Tapos may mga abogado sila, may mga inubayad sila sa abogado, pero duha na kaadlaw balik-balik nila sa police station, hindi pa nila maka-release ang supervisor ko, tag-assistant supervisor ko sa police station. That is why pinatawag naman ako ni boss ko, kagambalon nga kung kilala ko ang chief sang amo nga police station, siling ko hindi, pero itry ko lang kadtuan. So, pinagtuan ko pag, pinagpakilala man ako, tapos kilala niyo man gali ang pamilya namon, amo na nga, man siya, amo na nga ginrelease niya ang kaupdanan ko. I see. You are just the person, no, who came at the right time and at the right place. Alright. So, paano naman nga ginkabi sang isa mo kaabiyan ang imo nga ginhimo sa iya bilang isa kadako nga Pasko? For something so simple nga imo ginhimo sa iya nga daw wala mo ginapaabot nga kadako sang meaning gali to ya para sa iya. Ang atong upod ko man nga domestic helper na ang husband niya may other woman. Amon anamin mo, Inday? Ang isa mo ka friend nga daw gintagaan mo siya sang something. Tapos gin-mention niya ikaw sa nag-speech siya. Bali dogin anan mo siya, dogin sakop mo siya sa plete, kag ang change ginhatag mo pa sa ang isa gali to sa upod ko man na siya sa sa trabaho bala, pero hindi ko siya office mate. Okay. Sa ibang siya na company, then nadulaan siya bala obra. Pero, may talent siya. Ginsako po siya sang plete, tapos kay una siya mo, tigindaho niya man pong plete, tapos paghatag ka driver, sang sinsilyo siya man nagdaho lingkuti, imo na lang na sinsilyo. So, why ako iya tapos, why man lang sa akon, kay mga gamay man lang nga bagay mo. So, sa invite ako sa Kapitolyo, sa Christmas party, siya gali ang mahatag sa intermission number. Pero pag ma-start na, why siya naghatag sang pa siya, nagpanamyaw pa siya. Ang amo to hambal niya nga, nagapasalamat diya sa akon nga ginsako ko sa sang plete kag ang sinsilyo ginhatag ko pa sa iya, then para sa iya dako na nga Pasko para sa iya kag amo po ya ang malipayon nga Pasko. So abi ko ginyaguta niya lang ako or pero kita ko sa iya nga sincero siya sa pagpasalamat. So, Kinahanglan niya gidili ang amo to nga kwarta bisan hindi man siya dako, gamay man lang siya, pero at least
nakabulig sa iya. Yes, exactly, because at that time gali badly needed niya gid, no? Ang bisan gamay lang gid nga amount kag ikaw naman ang tawo nga nakabulig sa iya nga wala ka man gani idea nga it would be really mean something para sa iya. Okay? Sa nature sang imo nga trabaho daw ginapamahaw panyapon yun na lang ang mga libel cases, no? Ano ang natabo sang nadala ikaw sa maging pasakaan sang kaso nga libel? Kag paano mo ini nga nalutsan? Istoryahan nato ni na sa aton nga pagpanumbalik. Please stay put, ha. Dira lang ikaw kag kamuman mga kabombo sa mga nagapamati sa aton subong. Balikan naton diri sa Mia sang Binggawan sa aton nga pag-interview sa iyang aton nga oras 39 minutos na makaligad ang 2:00 sa hapon sa aton nga pagpanumbalik. Liwat, i-remind ko kamo ha, kung pila na lang ka oras, pila ka minutos, kag pila ka segundos, anabilin, kag magasulod na ang bagong tuig. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng GID sa pila ka maimportante nga mga pahibalaw. Magatakop na ang tuig 2022. Tuig nga ginsimbolo sang tigre. Sapat nga representasyon sang gahom, dominasyon, puwersa, kag soberanya. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. taimtim na nanunumpa. I, Charles III, by the grace of God of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, and of my other realms and territories, King, Defender of the Faith. Argentina, champions of the world! Kining tuig nga nangin kaangay sang tigre nga nagtugas ang kahadlok samtang inyang nagpangurob. Sang taliwis niya nga kuko, kita ang ginkaros. Kag sang matalom sini nga mga bangkil, kita ang gintukob. All I wish is justice for the life he lost. Purely justice. We will never leave him, forsake him, that we will pursue the case. Apang sa pihak sang kapintas ni, natuna naton kung paano mangin mabakod, kag mangin maisog, kag pukaw ng tigre, nga sa kada isa sa aton, yara lang, nagkakatulog. Nangin maisog man kita sa pagpalayag sang hibubunot kag pagbuyagyag sa mga nakitaan nga kagarukan sa sistema kag mga proyekto sa gobyerno nga makadelismaya. Pray with us nga ang mga ginapang nato nga mga timelines mapatigayon nato. Agud mapaatag kung ano kita subong kag kung diin kita padulong, isa lang ang pamaagi. Ang mga pinanidsang managtas aton tukihon. Aton liwat nga himutaran ang mga nawong, pamatian ang mga tingog kag hagong, batyagon ang mga emosyon, kag maghimo sang refleksyon sa mga istorya kag sentro sang tagsa ka istorya nga naghurma sa aton. Ang bugos nga puwersa sa Bombo Radyo Iloilo nagpreparar sang kompleto kag komprehensibo nga presentasyon sang dalaguan nga mga balita sa bilog nga 2022. Iniang The Bombo Year-End Report 2022. Mabatian sa Enero 1, alas 8:30 sa aga. Kag may replay, alas 7 sa gabi. The Bombo Year-End Report 2022. Diri lang sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Bas Radio Bombo! Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay?
magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang Balik kita, Dre, sa kahapon lamang program, mga kabombo. And exactly, we have 9 hours, 14 minutes, and 39 seconds. Kag, Happy New Year na. Hello, 2023 na kita. So, balikan to diri ang aton nga winner, nga si Mia sang Bingawan. Hello, Mia. Yes, Inday. Oo. So, ano natabo to sa gipasakaan sang kaso maupod mo kag pati ikaw, gipasakaan man. Daway ka man ganito kalabot-labot, no? Paano mo ini nga nalutsan? Well, at that time, gali, ang libel, gali, isa na siya gali ka criminal offense. So, kung ipasaka na siya sa Municipal Circuit Trial Court, automatic na siya nga isuhan ka sang warrant of arrest. Wala na niya sa preliminary. So, at that time, nadala ako sa case, why ko sing may mahimo, kundi mag-upod sa mga arresting officer. And then? Then, pagkatapos sa to, kay akigid gali si Mayor sa amon, kay akig si Mayor, kay na ano ang ngalan niya, nahuyan siya, something. So, daw timalusan, gid kami ni Mayor bala. At that time, ako lang sa office, ako lang ang nakaupod. So, pag-abot dito sa may kay judge, sa isa man ka banwa, gin-introduce ako, gindala ako to kay judge, sa istorya kami ni judge, so ara na si Mayor. Pero gusto gid ni Mayor, prisuhon ako. Kaya mo gid man na priso, kaya mo na nga gindala ako sa mga pulis sa prisuhan, pero ginalyabihan na ang kandado, bala ginalyabihan niya, ara na ko sa guwa sang mo prisuhan. So, about na buksan na, ara gali nagpa si judge, gagalagan si judge na nagasinggit nga hindi ako pag-isulod sa prisuhan. Amo to ginkuha ako ni judge kagindala sa iya nga office. Pero ginsunod pagid ako ni Mayor, kay gusto ni Mayor nga prisuhon gid ako. Pero ginsinggitan siya ni judge nga she is under my custody. Wala ka na nalapot de. So get out of my office. Amo to nga nagwa si Mayor nga nagapangalot ng ulo niya kay daw disgusted siya kay wa niya ako masulod sa prisuhan kay ginsalbar ako sa judge. So tapos nag-abot naman ang upod ko nga nagdala sang kwarta para makapost ako sang bail bond. Amo to nga nakapost kami sang bail bond, pero ang sekretaryo ni judge ay nakapanyaga kay at that time mayo lang kung computer ginagamit mo pero typewriter. So pero natapos man sang sekretaryo, tiginambalan ko ang sekretaryo nga ITY kay mo sir kapanyaga niya, sige lang kay importante matapos ko kay kun hindi ko ni matapos karon mapriso kagyud niya balaan mo dako ang kabalaslan ko sa pamilya nyo. Kaysa nakaproblema ako sa NBI ko sa Manila, pamilya nyo ang nagbulig sa akon. Wow. Amo ina. So, why man na gani ako kakilala sa tong pero siguro sa kaapelyedo kami sang nagbulig siguro sa iya sa NBI sa Manila. Amo ina. Okay, so kung ginaanghilan ka, ginagrasyahan ka, no? Nagaabot sa insakto nga oras nga kinahanglanon mo gid sang bulig. Pero there was a time nga nagay ikaw ginabalik-balikan kay prisuhon ka gid, but siling mo wala ka sang inugbayad sa bail, so prisuhan mo na lang gid.
Ano to ang natabo? Oo. Paano mo naman ato nga nalutsan? Kay kundi ginpasaka ang case sa Regional Trial Court. So dito ginhearing kami, then after sang hearing tapos nagdesisyon ang judge, may desisyon na guilty kami, convicted kami. Pero wala imprisonment, is tinangan magbayad lang kami sang 5,000 as moral damages. Among ina. So sila ang mga upod ko nagbayad. Ako why ako nagbayad kay hindi nagsabat supposedly ang office at tumabayad kay may work related mo. Kung nakasuhan kami, bangod sang trabaho namon, hindi bangod na personal namon. Di nga nga pabayron kami nga personal yung magbayad. Amo na bala ang gina-insister ko. Tapos, ay man ko sa hilabtanan, kaya hindi man ako, may editor man kami. So, the layout man lang ko yan sa newspaper. Pero, desisyon na sang court, kag kinahanglan, i-abide mo ang desisyon sang korte. Among ina. So, pero may gabalik-balik ang sheriff, nga baydan ko, kaya ako na lang abay kabayad. Why ko yan sang inubayad mo? Tapos, December 18, aga pa, ara na ang sheriff, so amo to nagdesisyon na lang ako nga kaduan ko na lang si attorney ni Mayor nga masunod na lang ko sa inyo kay mapapriso na lang ako. So willing ka mapriso ka na lang. Basta hindi kayo magbayad. Oo. Okay. Bayad mo. What happened? Pag-abot ko to sa office ni attorney, pero that attorney is kilala na siya. Maayo na siya nga lawyer, kag rated na siya nga abogado. Then, pag-abot ko, siling niya sa ako, siling ko sa iya, Merry Christmas, ambay niya, how are you? Siling ko, fine niya, good for you. Siling niya, anong mabulig ko? Siling ko, attorney, nagkadto ako diri kay nang why ako sang inugbayad. Nga why ko sang inugbayad, hindi ko kasarang magbayad sinang 5,000. Kay bisan obrahan ko pa na isa ka tuig, hindi ko na maimpasan. So prisuhan ko na lang na attorney, siguro 3 ka bulan tapos na. Nagtagdaw si attorney. Siling niya katuntod sa imo, iban gabayad para hindi mapriso imo ya. Mapapriso ka, kaway ka inugbayad. Siling niya sa akon. Si Christmas man subok, galo ko na lang na sa imo. Oh, wow. So, na-free ikaw? Oo, happy gid ako katamaan kag ambot daw hindi maano nga ako nga kalipay ang ako nga yuhom dangat sa dulungan. Dapat tumbo ako yung kakalipay. Kahit di anak ko na. Ready ka na magpapreso, i-free ka man lang gali, no? Oo, hamak mo nga regaluhan lang ko yan ni attorney. So, muna nga, pagbalik ko sa office, gayum-yuhom ko ako niya, pero mga office mate ko gali, ay na sila, kinulbaan na sila kay ginhambala na sila sang boss ko nga pangitaon ako kag dalaan ka kwarta kay gawaron ako amok na. So gawaron ka man lang gali if ever sang imo nga boss, ha? Oo, tiga kadlaw ko ako niya kun puti man hadlok man gali kamong mapriso ako. Well, Mia, overall, no, isa ikaw ka mabiligon nga tawo, kag tama ka generous ang imo tagipusoon. As shown sa imo nga story nga gin-share diri sa aton, in particular this one nga entitled Pasko Halin sa Langit. Pina wonder nga madamo man nga Pasko ang imo nga nabaton halin sa langit, no? So ano nga mensahe ang imo nga luyag nga ibilin sa aton nga mga tagpalamati about sharing, about giving, about helping? Adornit mayo signal, ma'am, pakiulit. Siling ko, with the stories nga padala mo diri sa aton, in particular this one story nga imo gin-share diri sa aton nga nagapangbulig ikaw, go out of your way ikaw para nga manggawad sa mga ara sa prisuhan, mabinuligon ikaw nga tawo, tama ka generous ang imo nga tagipusoon. Kasi siling ko no wonder man, no, nga madamo man nga Pasko siguro ang imo nga nabaton halin sa langit.
So ano ang luyag mo nga ibilin nga mensahe sa atong tanan nga mga tagpalamati about sharing, about giving, and about helping out others? Ang mabilin ko lang siguro nga kung may buligan nila, lagom hindi sila magdinalok. So siguro jutay man lang ang pinanglanon sang lawas ta. So kung damo ang ila nga i-share man nila sa iban. Tapos basta may mangayo sang bulig, buligan lang nila para nga ang Ginoo wala man nagapabaya. Nakita naman kung paano ka nagbulig kag kun ara pa na ya sa ital-ital salbaron kadid sang langit. Husto gid ina, no? What do you look forward to in the year 2023? Ma'am? Ano ang gina-look forward mo sa pagsulod sang tuig 2023? Mga Ang hopes ginalook mo? forward ko sa 2023, more stories nga ipaambit sa KLP. Then, I hope na damo naman ang padala, mga contributors, mga KLP lovers, try nyo nga magpadala sang inyo kasaysayan or mga istorya kay makabulig sa mga tagpalamati, entertain at the same time naga-learn man kami, ma-educate man ang mga tagpalamati. And that is very true. And one thing that I feel so happy about is that kamo no nga mga letter senders diri sa kahapon lamang program, as in you're beginning to know each other, kag you're beginning to reach out to one another and appreciate one another through the stories nga ginapang contribute ninyo diri sa kahapon lamang program. Kag that makes me so happy. That makes us so happy diri sa Bombo Radio. So again, can you invite ang aton yung mga listeners to also share, especially those nga wala pa nakaagi nga mag-share diri sa kahapon lamang program? Hindi maayo mga signal. Sige. Siling ko kung pwede mo man, no, nga ma-invite liwat ang aton nga mga tagpalamati, especially ang mga wala pa naka-share diri sa kahapon lamang program nga mag-share naman, no, so that we can be one family diri sa KLP, sharing each other's stories, ang aton mga ups and downs sa aton nga kabuhi, ang aton nga mga sad moments, happy moments. So, gina-invite ko ang tanan ng mga KLP lovers na mag-share man sa ilang story. So, hindi man na mabudlay. Importante, kung diin ka muna, importante, ano bala ang gusto ninyo nga i-share na stories. Kinahanglan, kabalo ka mo ninyo, kung diin ka mo maumpisa, kag kung diin ka mo magtapos. So, i-organize na ninyo ang mga thoughts ninyo, then sulata lang ninyo. Then sige-sige lang na daw tubig man lang nga naga-flow sa isip ninyo. Siguro ay ko ay ko gid makatch ang imo nga kay ang signal daw hindi na maayo, hindi ta na ikaw mabatian maayo. I don't know kung nasabat ko ang pamangkot mo. It's okay. And yes, nasabat mo ako nga pamangkot. And yes, na-invite mo ang aton nga mga tagpalamati. So looking forward for more stories coming from you, Mia Sangbinga 1. Diri sa kahapon lamang program. Congratulations for being our winner, and I wish you a happy New Year. Salamat gid ang imong premyo. You can get it next year. On Monday, January 2. Okay? Salamat gid. Salamat man sa mga tagpalamati. Advance Happy New Year. And there you have it, mga kabombong, ating yung winner. Bao, pang closing remarks sa year 2022. And who is going to be our first interviewee for the year 2023?
mahibaloan ninyo sa dili gid lamang madugay. For the meantime, ginapasalamatan ko gid kamo tanan-tanan ang aton nga mga tagpalasakop especially and kamo gid no nga ara lang gid dira everyday nga nagaupo diri sa aton sa kahapon lamang program and for sharing also something about yourself, about your life, ang inyong mga hopes, ang inyong mga dreams nga gina-share nyo gid generously diri sa kahapon lamang program. And kabay, no, madamo pagid ang mangin kabahin man sa aton nga grupo, mga tagpalasakop diri sa kahapon lamang program. Magadamo pa kamo kabay for the year 2023. So my heartfelt thanks sa inyo tanan-tanan, and of course, we're still going to see each other sa tuig 2023. So madamo gid salamat sa inyo sa tanan naton nga mga letter senders, sa tanan naton nga mga tagpalamati. Kag speaking of letter senders, isa sa inyo ang aton nga mga winners sa dili gid lamang madugay. Akon nga iga-announce ina. For the meantime, let's check again ang aton nga New Year countdown. Ang oras na langgid nga nabilin bago mag-abot ang bagong tuig, 8 ka oras, 59 minutos, kag 23 segundos. Mga kabombo, kag New Year na. We welcome the year 2023. And before I go, aring isa ka matahom nga New Year song para sa inyo, ginpreparar sa Bombo Radio Philippines para gid sa inyo tanan. Celebration's done, party's over. Who remains are people who care, people who dedicate their lives for God's service and country. True, yes, it's true. We all do that at Bombo. News, information, drama, music too. We call ourselves Bombo Radio. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Come and join us. You can hear us on the radio. You can find us online too. We hope you enjoy the show. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Stay with us from morning till dawn. It's a long ride, but it's a one-way trip on deal. This is Bobby Garbillo of the Apple Star FM. It's all for you. Basta Radyo, Bombo. Sama-sama kami kahit mahirap lang. To stay positive and be humble always. Kung gusto ko makasama ang mga pamilya. Lahat ng pangarap nyo, pangarap natin lahat magpapay. From Colegio Filipino in Rome, I am Father Greg Gaston. I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy
Sa Radyo Bombo! Mga kabombo, Happy New Year and I wish you all good health, safety, protection, and abundance of blessings in every aspect of your life. Ang ating winner para sa siningang semana and the first one to be interviewed for the year 2023, wala sang liwan, to win 1,000 pesos in cash. Ikaw ina, Breeze Sang Barotac. Again, our winner for this week, Breeze Sang Barotac. Maraming salamat sa inyo mga kabombo of the night sa gihapon kita. Next year, year 2023, sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.